Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, 46 minutos na kaligad sa takna ang alas 11 sa aga. Welcome sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Subong nga udto mangin kaupod mo imo alagad Bombo John Felco Talento. Sa aton mga nagapanguna nga mga balita, ang oath-taking sa Partido Federal ng Pilipinas, ang ginahulat-hulat sang tanan, madugay na nga ginpangako, subong gid lamang matuman, madayon na gid subong adlaw sang Domingo. Vice Mayor kag City Councilors maupod man sa Partido Federal ng Pilipinas, apang anak ni Mayor Treñas nga sang una to ginapahayag masumpa sa PFP, subong sa NUP na. Send-off ceremony kag deployment sang revitalized police sa barangay ginpatigayon sa Police Regional Office 6 subong adlaw. Kag istoryahan taman ang pathag sang Iloilo City Traffic Management Unit sa 40% nga first town jeepneys nga makasulod diri sa syudad sang Iloilo. Kag subong may ginapatigayon man to nga pag sinapol ang mga kontra sa consolidation. Kag pag dula na abis ang mga unconsolidated nga mga franchise ang mga salakyan. Ini kagiban pa nga mga impormasyon bantayan istoryahan ta diri sa aton sini nga pagpangalagad sa zona libre or sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check ta report ni Bombo Lindsay Bade ang ginakalangkagan kag ginahulat-hulat madayon na gidman kuno sa Domingo na. Bombo Lindsay, go ahead. Maupod, Bombo John, ang masobra 600 ka mga local officials sang Iloilo Province sa mass oath-taking sang Partido Federal ng Pilipinas sa Hunyo 2, 2024, alauna ini sa hapon diri sa isa ka hotel no diri sa may Iloilo City proper. So madayon na gid man ang ini ginahulat sa tanano nga mangina bag-o nga miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas kag sa initial nga information naton with Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ang regional chairman sa nasabit nga partido nga ti magatambong sa oath-taking, Bombo Johnson, the Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo, kag South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. nga ti amuning presidente sang bahin sang Partido Federal ng Pilipinas. So pagkatapos sa oath-taking, dumay gamay lang ang pagpakigdialogo ang mga alkalde kay Secretary Lagdameo kag Governor Tamayo ako sa timistoryahan kung ano man yung request nila, Bombo John, ng mga projects na mahatag sa administrasyon. Okay, sige. At least klaro nga madayon na gid ini. Why na ni postponement ha? Why na Bombo John kay okay na to sa bahin sang venue, Bombo John. Sige, thank you gid Bombo Lindsay. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Manabong nga salamat Bombo Lindsay Bade. 600 ka mga opisyal kagang iban guro ti mga hindi pa ni mga opisyal no ang magasumpa diri sa Partido Federal ng Pilipinas as confirmed ni Regional Chair Governor Arthur Defensor Jr. sa Domingo ining adlaw alauna sa hapon with Special Assistant to the President Antonio Lagdameo kag si South Cotabato Governor Tamayo. Ang information naton nga after paman or after sang sumpa may jutay nga tsimpo, may tsimpo nga ihatag sa ila si SAP Antonio Lagdameo agod nga makahinon-anon no sa mga opisyal ilabi na sa mga local chief executives naton no kag pila pagid ka mga local officials agod nga mapalabot manila ang ilang nga mga concerns, ang ilang nga mga tinutuyo no sa aton sini nga mga kabombo para sa kay SAP Lagdameo no i-check na dugang karon with the governor sa probinsya sang Iloilo kung bala ano gid sin o pagid bala no ang magapanumpa sa Partido Federal ng Pilipinas. Kay ti ang Partido Federal nakig-alyansa na ini sa nagkalain-lain man nga mga partido diri sa pungsod naton. Halimbawa, ang ining lakas sa CMD
na sumpaan or nagpatigayon sang alyansa ang lakas upod sa Partido Federal. Ang Nationalist People's Coalition nag-upod naman, no? Kay ang target sini nila nga makatipon sang mas madamo nga mga partido nga magaupod sa ila sining grupo pag-abot sang 2025 elections. No, ti amo ni nga sige man ang pagpakig-alyansa subong sang Partido Federal sa iban pagid nga mga partido nga gusto man makig-alyansa sa ila. Ti amo na ang nagakalanabo subong while diri sa syudad sang Iloilo nagligad to daw may ara sang pahayag nga ang anak ni Mayor Trias pasumpaon kuno sa Partido Federal, no? Si Miss Raisa Trias. O galing kay may mga schedule nagligad nga ti wala matigayon, wala madayon ang ining mga pagsumpa rason nga ti si Miss Raisa ya ara sumpa sa bahin iya sang Nationalist or National Unity Party ukon ang NUP nga amuman ang partido sang iya sining tatay, no? Pero ang sa syudad sang Iloilo ginapahayag nga magasumpa sa Partido Federal amo kanday Vice Mayor Jeffrey Ganzon, no? Kag iban pagid nga mga katapo sang konsehal sa syudad sang Iloilo. Ginapahayag nga si Kagawad Migs Trias ang mag-upod man, no? Sa kay Vice Mayor Ganzon sa iya sining pagsumpa sa bahin iya sang Partido Federal. Kay ti ginapahayag niya ni Vice Mayor Ganzon mo sinya kun diin yang presidente didto kuya. No, ti amo na ang rason kun nga masumpa siya didto sa bahin niya sang Partido Federal ng Pilipinas, ang partido sang presidente. Ti ginatanaw ganin naton nga ti kun mag-amo ni ang syudad sang Iloilo iya buot silingon matunga, no? Sa pagasuportaran nila kay ti ara na sila sa NUP, si Mayor Abi kag si Congresswoman ang Madlagan, no? Sa Trias ara sa NUP, no? Pero tiyang mga vice mayor padalom ara sa bahin iya sang Partido Federal, no? Ti anong mangin epekto man sini ti laban-laban sini diri, no? Matunga man ang bulig sa ila kun may ara sa mga bulig which is ara gid man na, no? Ang bulig sang partido para sa lokal nga mga kandidato, no? And then diri naman niya sa probinsya amo maning ginabantayan subong kay ti hindi lang man isa lang ka partido mo kundi may iban pagid nga mga partido man sa probinsya sang Iloilo, no? Nga may ara sang may ara sang no gani ni may mga magabunggoanay man, no? May magabunggoanay man sa probinsya sang Iloilo. Ti ang magabunggoanay dira pili man sila sang ilang nga mga kandida or ilang nga mga partido man nga pagaupdan, no? Kung sa diin sila magaupod nga mga partido. Ti amo ina ang sitwasyon sang politika, ginabantayan man ni subong, nagabantayan ay sila subong in fact, no? Kay man ang iban nga mga partido siling nila tinunid na kami iya nga magaupod pa iya sa partido federal kay ti ari naman kami iya sa partido nga ari naman kami sa partido nga aliado man gyapon or alyansa or kaaliado sang Partido Federal. Pero may iban man iya nga nagatan-aw nga tilain gid iya kun ara kagid iya sa Partido Federal kay ti ikaw iya ang mayor, no? Ikaw iya ang main abi dira nga kandidato sang inyo sini nga grupo. Bot silingon niya kung ikaw iya ang puno, ang iban niya mga sanga, ti ikaw iya puno kagid iya no? Bakod kaya kumpara sa mga sanga. Pero ti ang siling man niya gani sang iban, ang partido ya chimpo sang eleksyon mum lang na, no? Pero ti magluwas sina ya daw wala naman na iya ginaisip kita. Daw kanya na lang man na dayon after sang eleksyon.
Gina-expectar gani naton nga kun makabulig gina, pero wala man ang iban to, ulo istorya man lang mana, no? Pero lain man gidiya kun ara ka sa sina nga partido, kay ti mas makapalabot ka iya or mas may avenue ka iya, may alagyan ka nga makapalabot sang imo sining concern sa bahin iya sang aton sining presidente kag sa mga tao nga ara sa palibot niya, no? Kay nga aman ti halimbawa with this talks, no, kung matigayon ini sa Sunday after sang sumpaanay, may tsimpo nga ihatag si Special Assistant to the President, but silingon niya tilapit sa presidente, nagahutik sa presidente, no? Kung may mga pangayoon kada, kung may mga concern kada karon, kundi nga mas mahutik mo man to sa iya, no? Mas ma-inform mo man siya, mas mahambalan mo man siya. Ti karon kundi daw kun ara nas presidente to, kundi daw medyo mahapos na lang, maka-follow up kamanda sa masiling kaabing ati may project tadi sa Amonio, may programa kita sa Amonio. Abi check ta to, abi si kay kwanto, kay Sap Anton Lagdameo to abi. Kay ti nakahutik na tato siya nagligad nga party sinidi, kundi nga daw mayo gawa ang paningkay-singkay mo bilang local chief executive or bilang kandidato sang sina nga partido, no, sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo na ang mga benepisyo nga kun ara ka sa sina nga grupo, mas mahapos iya ang pagpamati sa imo kumparar sa ara kaya sa iban nga mga partido. No, amo na ang rason kun nga ang madamo iya sang gusto nga mag-upod sa sining Partido Federal ng Pilipinas, ilabi na ang mga local chief executives. Even ang mga kongresista naton, tuod nga sa Congress iya ang liderato dira subong iya sang lakas, pero ti nakig-alyansa naman gani ang lakas sa Partido Federal, no? Kay ti mayor gid dia ang Partido Federal ng Pilipinas mo, no? Sa aton sini nga mga kabombo, anyway dugangan tana diri sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na, magasunod anay ang Bombo Network News, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Balikan ta na karon dugang nga mga update diri sa nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Isa kasuludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sa puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, huling araw po ng buwan ng Mayo, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagpaabot ng pagbati para sa karawan ni Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ang schedule para sa 2025 national at local elections, inilabas na ng Commission on Elections. Higit 84 million pesos sabay naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa bagyong Aghon. Ang Luzon Grid naman muling isa sa ilalim sa Yellow Alert status ngayong araw ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Ito namang toll-free rebates, may pakikinabangan umano ng mahigit 950 na mga truckers ayon yan sa Department of Agriculture. Sa ating international news, abangan ng Estados Unidos pumayag na gamitin ng Ukraine ang mga armas na ibinigay nila laban sa Russia. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kabombot ka Star Nation, abay nagpaabot ng pagbati etong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para yan sa kaarawan ngayon ni Vice President at kasalukuyang Department of Education Secretary Sara Duterte. Sa isang social media post ng Pangulo, pinuri nito ang sipag at maging ang pagmamahal sa ating bayan netong si Vice President Sara Duterte na nagpalakas umano sa kabataan at maging sa mga guro sa buong bansa.
Hinikayat din siya ni Marcos Jr. na ipagpatuloy pa rin itong ganitong uri ng gawain para sa isang matatag na edukasyon sa ilalim yan ng kanyang paumuno at maging sa ilalim ng bagong Pilipinas. Samantala, bukod sa social media post, ay bumati rin ang Presidential Communications Office kasabay ng hiling para yan sa maayos na kalusugan at tagumpay sa mga susunod na taon para yan sa pangalawang Pangulo. Samantala, naglabas na ang Commission on Elections ng schedule ng mga aktibidad, procedure at regulations para yan sa gaganaping national at local elections sa susunod na taong 2025. Sa ilalim nga ng Resolution number 10999, itinakda ng COMELEC Anbank ang election period mula Enero 12 ng taong 2025 hanggang Hunyo 11 ng naturang taon, habang ipatutupad naman ang GAN ban sa buong bansa sa loob yan ng 150 araw. Sa Setyembre naman na taong kasalukuyan, partikular na po ng September 30, ay tinakda ang huling araw ng voter registration period. Pagsapit naman ng Oktubre 1 ng taong kasalukuyan hanggang Oktubre 8 ng taong 2024, bubuksan ang filing ng Certificate of Candidacy kung saan paintulutan din ang paghahain ng Certificate of Nomination at Acceptance of Nomination para naman yan sa mga party list groups. Kasunod nito ay magsisimula na rin ang 70 araw na campaign period para sa mga national candidates mula yan sa February 11, 2025 hanggang May 10, 2025. Habang sa March 28 naman ng susunod na taon hanggang May 10 ng susunod na taon ay pahintulutan naman ng mga kampanya ang mga local candidates para yan sa District Representation ng House of Representatives. Samantala, ang voting period naman para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa ay gaganapin mula Abril 13 ng taong 2025 hanggang Mayo 12 ng nasabing taon. Habang ang local absentee voting naman ay para sa mga miyembro ng kapulisan, kasundaluhan at mga miyembro ng media ay gaganapin mula yan sa Abril 28 ng taong 2025 hanggang Abril 30 ng naturang taon. Magpapatupad naman ng liquor ban sa bisperas ng araw ng halalan sa Mayo 11 ng susunod na taon. Samantala, bukod sa mga ito ay kabilang din sa mga mahalagang petsa yung mga sumusunod. Sa August 31 mga kabombo ng taong kasalukuyan, yan po yung huling araw ng Register Anywhere program. Habang pagsapit naman ng September 1 to 28 ng taong kasalukuyan, ito naman po yung panahon para sa holding ng political conventions by parties to select naman or nominate candidates po para sa naturang halalan. Habang ang June 11, 2025 naman ay ang huling araw ng filing ng Statement of Contributions and Expenditures. Mga kabombat Castor Nation, yan po ay bahagi pa rin ng ginagawang paghahanda ng Commission on Elections para sa gaganaping halalan sa susunod na taong 2025. 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, umakyat na sa kabuang 81.84 million pesos ang naging danyo sa sektor ng agrikultura nang dahil pa rin yan sa nagdaang bagyong Aghon dito sa ating bansa. Ito ho ang kinumpirma ng pamunuan mismo ng Department of Agriculture ngayong araw ho yan. Batay sa kasalukuyang datos na inilabas ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, aabot na sa mahigit 2,500 metriko tonelada ang naging production loss sa nasabing sektor, habang aabot naman sa higit 900 ektarya ng mga lupain ang naapektuhan ng dahil yan sa naturang sama ng panahon. Kaugnay nito mga kabombo at ka-Star Nation, aabot rin sa 24,514 ang mga nasawi o namatay na mga livestock at poultry sector. Sa bahagi naman ng Calabarzon Region ay nakapagtala rin ng pinsala sa agricultural infrastructure at maging sa kanilang mga agricultural machinery.
Tinatayang papalo naman sa 1,482 na mga magsasaka ang labis na naapektuhan nga ng naturang bagyo na nanalasa sa ilang bahagi ng Luzon at maging sa rehiyon ng Visayas. Samantala, patuloy naman ang kanila pa ring pakikipag-ugnayan sa mga naapektuhang local government units upang maipaabot ang tulong sa mga magsasaka na nasalanta ng naturang bagyo. Nagpaabot na ito ng nasa 23.06 milyong piso na halaga naman ng binhi at iba pang tulong yan sa ilalim ng Survival and Recovery Loan Program mula sa Agricultural Credit Policy Council. Malalim ang iniimbestigahan ngayon ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang isang Chinese national na naaresto kamakailan lang sa bahagi ng lungsod ng Makati. Ito nga'y matapos ng mabuking na nagmamay-ari ng mga high-tech at military-grade gadgets ang naturang sospek na dati rin palang empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group spokesperson, Police Lieutenant Colonel Imelda Reyes, hinuli ng kapulisan ang sospek dahil sa ginawa nitong panunutok ng baril. Ngunit nang arestuhin sa kanyang mga tahanan ay doon na tumambad sa mga operatiba ang iba't ibang mga high-tech na gadgets, equipment set na may circuit board at portable power station, military-grade drone at maging high-powered firearm at ang isang bundle ng tig-1,000 piso na pera. Iyan niya, salaysay ng sospek na nag-iisa lamang daw ito na namumuhay sa bansa. Ngunit naging palaisipan ngayon sa mga otoridad kung bakit mayroon siyang ganitong uri ng mga gadget kung nag-iisa lamang siya. Bukod dito ay pinunto rin ng opisyal na ang ilan sa kanilang mga nakumpiska na gadget ay mula sa nasabing Chinese national ay wala ang Philippine National Police. Dahilan kung bakit nagpasaklolo na rin aniya ang mga ito sa mga eksperto upang i-validate ang mga ito at alamin na rin kung ano ang kanyang operasyon na ginagawa. Kaugnay nitong mga kabombo ay mahirap din ang komunikasyon sa pagitan ng mga pulis at ng sospek sapagkat hindi ito marunong magsalita ng wikang Ingles. Ngunit inamin ito na siya nga ay nasa 5 hanggang 6 na taon nang nagkatrabaho sa isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub. Samantala, sa ngayon ay mananatili na sa kustudiyan ng CIDG NCR Custodial Center ang arestadong Chinese national habang nagpapatuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kapulisan laban sa kanya at habang hinihintay na rin ang ilalabas na kutasan ng korte ukol dito. Sa iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito. Kabombo, isa sa ilalim muli sa yellow alert status ang Luzon Power Grid. Ngayong araw yan, batay sa datos o sa anunsyo na nilabas ng National Grid Corporation of the Philippines. Ito ay may kaugnayan pa rin mga kabombo sa nararanasang force outage ng ilang mga power plants sa naturang transmission grid. Sa abiso ng National Grid Corporation of the Philippines, isa sa ilalim sa yellow alert status ang Luzon mula mamayang alas 2 ng hapon at magtatapos ito alas 4 ng hapon. At mula naman alas 6 ng hapon, ninaasahan namang magtatapos sa pagsapit huyan ng alas 10 ng gabi. Dahil dito ay makararanas yan ng manipis ng supply ng kuryente ang ilang lugar sa mga nasasakupan ng naturang grid. Kung maalala, una nang ipiniliwanag ng ahensya na inilabas ang naturang yellow alert status sa tuwing hindi nagiging sapat nga itong kaukulang operating margin sa contingency requirement ng isang transmission grid. Patuloy pa rin na inaabisuhan ng publiko na patuloy din na magtipid sa pagkonsumo ng kuryente. Welcome naman para kay outgoing Senate Public Services Chairman Senator Grace Poe ang pagpasok ng mga bagong accredited players ng motorcycle taxis. Sa pamagitan nga nito, umaasa si Poe na mas lalawak pa ang industriya ng motorcycle taxi sa bansa. Kasunod yan ang pag-aproba ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng 4 na dagdag pang transport network companies na may 8,000 accredited riders sa Regions 3 at 4. Aniya, ang pagkakaroon ng healthy competition ay makabubuti para yan sa riding public.
Aniya ngayon ay natapos na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa kanilang pag-aaral sa motorcycle taxis na malinaw na ang mga ito ay epektibong alternative mode of transportation. Basta't nasusunod lamang ang safety measures sa daan at maging para sa mga pasahero nito. Ang ginawa ring mga pag-aaral ay nagbibigay ng supporting data para sa pagpapalawak pa ng industriya hindi lang sa ilang players kundi para na rin sa mas malawak pa na operasyon sa bansa. Dagdag pa naman mabatas, ito anya ang dahilan. Kaya tinutulak ngayon sa Senado ang legalisasyon ng mga motorcycle taxis dahil kapag mas maraming kompetisyon ay mas may access naman ng mga commuters sa mabilis, abot kaya at maginhawang transport options, lalo na sa napakatinding traffic sa ngayon. Oras 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong si Senador Loren Legarda abay bukas na nga tatalakayin sa Senado itong ipinanukalang divorce bill. Samantala ito namang si dating Senate Majority Leader Villanueva iginiit na magmimistulang drive-thru na lamang ang pagpapakasal sa oras na maipasa na ang naturang panukala. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Bukas si Senadora Loren Legarda na talakayin sa Senado ang ipinapanukalang divorce bill. Ayon kay Legarda, lumagda siya sa committee report at ito'y nangangahulugan na nais niyang talakayin ito sa plenaryo ng Senado. Hindi diretsang sinabi ng Senadora na siya ay pabor sa naturang panukala, ngunit inahayag nito na maaaring napapanahon ng pag-usapan nito kung paano mapaiigting ang hakbang para sa kapakanan ng mga naabusong kababaihan pati na rin ng mga kalalakihan. Anya, merong iba't ibang version ng diborsyo, kaya naman mas mainam na silipin at busisiin mo na ito sa plenaryo. Dapat maging katanggap-tanggap at accessible ang panukala para sa mga mahihirap na pamilya na hindi kayang kumuha ng abogado. Kaya sa ngayon ay hindi pa direct nang nagpahayag ng posisyon ng Senadora dahil hindi pa malinaw ang nilalaman ng probisyon. Gayunpaman, sinabi ni Legarda na nakadepende sa version ng panukala na mabubuo kung ito'y makakalusot sa Senado. Nag-sign ka ng committee report, anong ibig sabihin yan? In favor? Maaring sang-ayon ka sa panukalang batas or gusto mo lang dalhin sa floor para madiskusyon. Habang dinidiskusyon, pag-aralan natin yung panukalang batas na nakasaad sa committee report at yun ay bobotohin natin. Maaring napapanahon na at ating tignan ang diskusyon kung paano ito iting na ito'y makakasakop ng marami para mabawasan ang mga naapektuhan, naghihinagpis na mga naaabusong kababaihan pati na rin kalalakihan. Pero titignan natin yung diskusyon sa floor. Kasi ang iba-ibang versions, right? It's the dissolution of marriage, right? Samantala, nauna nang iginiit ni dating Senate Majority Leader Joel Villanueva na magmimistulang drive-thru na lamang ang pagpapakasal kapag naisabatas ng divorce bill sa bansa. Paliwanag ni Villanueva, mawawala ng saysay ang kasagraduhan ng kasal dahil sa mas pinadali at mas pinababaw na dahilan ng paghihiwalay ng mga mag-asawang ayaw nang magsama. Sa ngayon, lumalabas na mayroon ng 6 na boto na pabor at 7 tutol ng mga senador sa naturang panukala. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Hi! Bel Mariano here. As an actress, kailangan game ako. Comedy na may drama? Game! Singing na may dancing? Game! Kaya ang drink ko, dapat ganun din. Dunkin' Ice Choco Java. Smooth na may fierce. Game! Bitter na may sweet. Game! Kasi may bold iced coffee with rich icy choco. Ay, ubos na? Second cup? Game! Dunkin' Ice Choco Java. Sa pagpapatuloy ng ating pagbabalita, tinatarget ng Land Transportation Office na multahan ang anumang uri ng hindi rehistradong pagbebenta at pagkasangla ng mga sasakyan sa ating bansa.
Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, sa kalagitnaan ng buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan, inaasahang maglalabas ng memorandum hinggil sa naturang mga bagong polisiya. Gate ng opisyal, kailangan na makarehistro sa Land Transportation Office ang pagbenta o pag-asangla ng mga sasakyan dahil may kaukulang penalty ang ipapataw dito. Samantala, upang maibsan naman ang bigat para sa mga vehicle owners, ay sinabi naman ni Mendoza na planong ipatupad ang kanilang kagawaran ang online registration para yan sa bentahan at pag-asangla ng mga sasakyan. Sa pamamagitan nito, naniniwala naman ang naturang ahensya na mas mapapadali pa ang proseso nito at hindi na mahihirapan pa ang mga tao hinggil sa nasabing proseso. Samantala, kinumpirma ng Commission on Elections na pinatawa na nila ng perpetually disqualification ang 5 kandidato na natalo noong nakalipas na 2 halalan na ginanap dito sa bansa. Ito ay dahil nabigo ang mga ito na maghain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Sa isang desisyon na may petsang Mayo 29 ng kasalukuyang taon, nagdesisyon ang Commission o Election First Division na tuluyang madiskwalipika sa paghawak ng anumang pampublikong posisyon o katungkulan sina Emilio Veliran Arnaez ng Tanhay Negros Oriental at si Giovanni Hino Hilario Alcantara, maging si Luisito Castillo Angeles ng Bukawi, Bulacan, Maria Brenda Amosco ng at si Esther Samar at si Hene Tomas Alami ng Dinalungan, Aurora. Inatasan din sila ng naturang poll body na magbayad ng kaukulang multa. Sinabi ng Commission on Elections na nabigo itong si Arnaez na maghain ng kanyang mga Statement of Expenditures nang tumakbo siya para sa sangguniang panlunsod noong 2019 elections at nang tumakbo rin ito bilang alkalde sa Tanhay City noong 2022 elections. Inatasan din ng komisyon itong si Arnaez na magbayad ng administrative fine na aabot yan sa 15,000 pesos para sa unang paglabag at 40,000 pesos naman na penalidad ang ipinataw sa kanya para doon sa ikalawang paglabag. Hindi rin naghain ng sose itong si Alcantara nang tumakbo siya bilang sangguniang bayan sa Cainta, Rizal noong 2019 at 2022 elections at inatasan din itong magbayad ng multa na nagkakahalaga ng 10,000 pesos para sa unang paglabag at 20,000 pesos naman para sa ikalawa. Si Angeles naman ay tumakbo para sa sangguniang bayan ng ikalawang distrito ng Bukawi, Bulacan noong 2007 at 2013 elections, habang si Amosco ay tumakbo rin para sa sangguniang bayan noong 2013 at 2022 elections. Humingi naman ng halalan si Alamani bilang miyembro noon ng sangguniang bayan sa kanyang bayan noong halalan na nakalipas itong 2010 at 2022. Inatasan din ng COMELEC si Angeles na magbayad ng administrative fine na abot sa 2,000 pesos para sa unang paglabag at 20,000 pesos para sa ikalawa. Si Amosco naman ay pinagmulta ng 10,000 pesos para sa unang paglabag at 20,000 pesos para sa ikalawang paglabag, habang si Alamani ay inatasan rin na magbayad ng 2,000 para sa first offense at 20,000 para sa second offense. Ang mga kaso laban sa kanila ay inihain ng Commission on Elections Political Finance and Affairs Department. Aabot naman sa migit 750 ang tiyak na makikinabang sa toll-free rebates para yan sa agricultural products na ipatutupad naman sa unang araw ng buwan ng Hunyo. Batay sa ilalim nga ng naturang programa, partikular na ng Agri-Trucks Toll Rebate Program, mababawasan ang mga toll fees ng mga accredited truckers ng Department of Agriculture. Sa isang payag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Kiko Tiu Laurel Jr. na makakatulong rin ito para mapababa ang presyo ng bigas.
Kabilang rin sa mga inaasahang bababa ang presyo ay ang mga produktong karne, gulay at maging isda. Nagpaabot naman ang pasalamat ang kalihim sa iba't ibang sektor na nakikiisa sa naturang programa. Pinalalhanan naman ngayon ang mga trucker na kailangan na maging accredited sila sa Department of Agriculture bago mapayagang makapag-operate. Samantala, inaresto na mga tauhan ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division ang mga opisyal at empleyado ng isang recruitment agency. Ayon sa National Bureau of Investigation, nilabag nito ang Section 5 ng Republic Act No. 122 o ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995 as amended at maging ang Section number 4 ng Republic Act No. 10364 o ito ho mas kilala sa tawag na Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Nag-commit din ito umano ng staffa sa ilalim ng Article 315 of the Revised Penal Code sa iba pang mga kaso. Ang operasyon ay isinagawa matapos ang isang reklamong natanggap ng mga kinaukulan mula sa kamag-anak ng biktima na aplikante ng naturang recruitment agency. Tinukoy ito na Maanyag International Manpower Corporation na nag-oopisina sa lungsod ng Parañaque. Dagdag pa ng mga kinaukulan ang mga pasaporte nitong mga biktima at iba pang mga dokumento sa paglalakbay nito ay hinuhold sa takot na maiulat sila sa mga kinaukulan kung sila man ay tumakas at maibilang sa blacklist sa lahat ng mga recruitment agency. Nang makumpirma na ang mga batas ay nilabag nga ng suffragante delicto. Inaresto ng operatiba ng NBI-CCD ang mga opisyal at empleyadong sangkot sa nabanggit na paglabag sa mga natukoy na batas. Sa dagdag pa mga pag-abalita, rumesponde naman ang Philippine Coast Guard sa oil spill na naganap sa isang shipyard sa bahagi ng New Washington sa Aklan. Sinabi ng Philippine Coast Guard na ang oil spill sa Metallica Shipyard sa Barangay Polo, New Washington sa naturang lalawigan ay naitala bandang alas 10:42 ng umaga ng may-ari mismo ng shipyard na si Engineer Jonathan Salvador. Hindi naman agad na masabi ng pamunuan ng Philippine Coast Guard ang kabuang lawak ng oil spill. Nagpadala na rin ito ng mga tauhan sa lugar upang tumulong na mabawi ang mga natapong langis. Sinabi nito na ang naturang shipyard ay kumuha ng 39 na karagdagang mga manggagawa upang tumulong sa pag-alis ng langis at debris nito. Binigyan diin pa ng Philippine Coast Guard na tinalakay nito ang mga diskarte sa pagtugon sa lokal na pamahalaan at humiling sa lokal na tanggapan ng kalusugan na tumulong sa pagtiyak sa kaligtasan ng mga responders. Mga kabombo, magkatuwang naman ang Philippine Coast Guard at ang mga opisyal ng gobyerno para tugunan pa rin ang epektong posibleng itulot ng naturang sitwasyon. Kuha tayong muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Office of the Vice President naghatid ng tulong para yan sa mga biktima ng baha diyan sa may lalawigan ng Quezon. Ang Philippine Red Cross naman inihayag na nakahanda sila para sa nakaambang La Niña phenomenon dito sa bansa. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Nagpaabot ng tulong ang Office of the Vice President sa pamamagitan ng Disaster Operations Center sa mga biktima ng matinding pagbaha sa Lucena City, Quezon Province. Umabot sa 2,000 pamilya na mula sa 6 na hard-hit na mga barangay sa Lucena City ang nabigyan ng relief bags. Rumisponde rin ang OVP Kalusugan Food Trucks para mamigay ng mainit na pagkain sa mahigit 100 volunteers. Samantala, sa ibang balita naman, kaugnay pa rin sa mga kalamidad na hinaharap ng bansa, inihayag ng Philippine Red Cross na nakahanda sila para sa nakaambang La Niña. Ayon kay Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon, magdadala ng mas maraming pag-ulan ang La Niña at marami ang bahaing lugar sa bansa. Kaya naman, puspusan ang kanilang preparasyon. Maliban pa rito, sa ngayon nakatutok rin sila sa vaccination sa Mindanao laban sa sakit na tigdas, polio at tuberculosis. That's where the problem is. In Barn, they have really been forsaken for the last so many years. A lot of diseases transpired, and there's a natural resistance to it because of what has happened in the past.
they're naturally afraid of vaccines because of the infection. And because they think that there was corruption, so somebody's just pushing this so that somebody's going to get rich. But we're doing something about it. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo at ka-Star Nation, abay congratulations dahil pasok na sa NBA Finals ang Dallas Mavericks. Makarang tapusin ito ang Game 5 sa score na 124-103. Kontra yan sa katunggalin nitong Minnesota Timberwolves. Kumamada kaagad si Luka Doncic ng 36 points, 10 rebounds at 5 assists para yan maging mapanalo nga itong kanyang kupunan na Dallas Mavericks. Habang nag-ambag naman itong si Kyrie Irving nag 36 points, 4 rebounds at 5 assists. Sa panig naman ang Wolves abay nasayang itong tig 28 points ni na Karl Anthony Towns at Anthony Edwards. Una dito mga kabombo at ka-Star Nation, maagang nakalamang ang Dallas sa first quarter habang nagtangkapang humabol itong Minnesota sa second half ng laban. Ngunit hindi na dito nagawang magiba ang diskarte ng Dallas. Dahil dito ang Mavs ay kanilang first appearance sa NBA Finals mula pa noong 2011. Maaari na magsumite ng aplikasyon ng mga individual na nagnanais na kumuha ng professional o kaya sub-professional level exam, particular na para sa isasagawang August 11, 2024 Career Service Examination Pen and Paper Test ng Civil Service Commission. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, ang pag-usumite ng aplikasyon para kapwa para yan sa professional at sub-professional levels para sa naturang pag-usulit ay hanggang Hunyo at 13 ng taong kasalukuyan lamang. Ipinabati din ng naturang komisyon na para sa August 11 examinations, mayroong mahigit 90 o 70 testing centers sa 16 na rehiyon sa buong Pilipinas upang makapag-accommodate ng mas maraming examinees na nagnanais na makakuha ng kanilang eligibility para yan sa first at second level positions sa government services. Ipinaalalahanan din ng Civil Service Commission ang mga interesadong mag-exam na sundin ang mga sumusunod na admission requirements para maging kwalipikado sa parayan sa Civil Service Examination. Una po rito, dapat ay isa kang Filipino citizen. May edad na 18 taong gulang pataas sa petsa ng filing ng application. Mayroong good moral character. Hindi pa na-convict sa final judgment sa kaso na may kaugnayan sa moral turpitude o di kay disgraceful o immoral conduct, dishonesty, examination irregularity, drunkenness o addiction to drugs at hindi pa na dishonorably discharge mula sa military service o na-dismiss mula sa anumang civilian position sa gobyerno. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, nakatakdang magsagawa ng special graduation rites ang Quezon City Government para yan sa mga estudyanteng miyembro ng LGBTQIA+ community na hindi pinayagang magmarcha dahil yan sa dress code restriction ng kanilang mga paaralan. Tinawag itong Graduation Rites March with Pride and QC. Nagaganapin yan sa June 22, 2024 bilang bahagi yan ng ika-85 anibersaryo ng lungsod. Layo nitong bigyan nga ng pagkakataon itong mga estudyante na magmarcha batay sa kanilang gender expression. Bukas ang naturang aktibidad sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community na 18 years old pataas at residente ng Quezon City. Gayon din ang mga nag-aaral ng senior high school o college sa naturang lungsod ng Quezon, lalong-lalo na kung hindi pa nakapag-march noong graduation ceremony nila base sa kanilang gender expression. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, ang graduation rites na ito ay karapatan ng lahat anuman ang gender expressions nito.
Samantala, pinalalahan na naman ng Department of Health, katuwang ng Department of Social Welfare and Development at iba pa mga lokal na pamahalaan ang publiko na huwag nang manigarilyo at ihinto na rin ang paggamit ng vape products. Ito ang naging pahayag ng nasabing mga ahensya, lalo na at ipinagdiriwang ngayon ng World No Tobacco Day na may temang protektahan natin ang kabataang Pilipino laban sa panganib ng tabako at ng vape. Layunin nito na isulong ang isang smoke-free generation sa bansa at bigyan ng kaalaman ng mga tao hinggil sa masamang epekto ng paggamit ito sa kanilang kalusugan. Habang hinihikayat naman ng pamahalaan ng mga Pilipino na sama-samang protektahan ng mga kabataan at itaguyod din ang mas ligtas at malusog na pamumuhay. Samantala mga kabombo, inilahad din nila na maaari ring tumawag ang mga Pilipino sa toll-free ng hotline ng Department of Health na Quitline 1558 kung nais naman ang makatanggap ng counseling at suporta ng mga individual na nais na ring tumigil sa paninigarilyo. Oras 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, naging matagumpay ang ikinasang fishing expedition ng isang grupo ng mga mangingisda sa bahagi huyan ng pinag-aagawang teritoryo o itoong West Philippine Sea sa kabila pa rin ito ng fishing ban pronouncement ng China sa mga lugar na inaangkin nito. Ayon kay Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakayan ng Pilipinas, Sambales Coordinator na si Joey Marabe, ligtas na nakabalik ang mga mangingisda sa dalampasigan kaninang umaga mula yan sinaluhukan nitong mga aktibidad sa West Philippine Sea na unang ikinasa kahapon huyan. Sa isang pahayag naman, sinabi rin ng Pamalakaya National Chairperson na si Fernando Hicap na layunin ng naturang aktibidad na ito na panawagan rin ang demilitarization sa West Philippine Sea kasabayan ng pagsusulong sa pagkilala sa mga traditional fishing ground ng mga Pilipinong mangingisda sa lumpuyan ng ating exclusive economic zone. Kung maalala, una nang binigyang diin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na hindi nito kinikilala itong ang pronouncement ng China. Hinggil yan sa unilateral fishing ban nito sa teritoryong pilit na inaangkin nito na pag-aari naman ng Pilipinas. Gayunpaman ay kapwa naman tiniyak ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard ang seguridad at kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa may bahagi ng West Philippine Sea. Inaresto naman ng Bureau of Immigration ang 7 Chinese national na lalaki na pawang natagpuan na nagkatrabaho sa isang quarry sa Batangas. Naaresto na sabi mga Chino matapos nga ang isinagawang operasyon ng Regional Intelligence Operations Unit sa Region 4A. Ayon kay Bureau of Immigration Intelligence Division Fortunato Manahan Jr., ang kanilang pangunahing target ay kinilalang si Wang Zhenglai, 34 na taong gulang. Batay sa impormasyon, ipinitisyon ito para magkapasok nga sa bansa ng isang Peking kumpanya. Gayunpaman mga kabombo, sa kanilang mga operasyon, nahuli nila ang 6 pa na iba pa na mga Chinese national na napag-alaman din na iligal na nagatrabaho sa kaparehong lugar. Bukod kay Wang, 5 pang mga manggagawa ang napag-alaman na nagkataglay ng siyam na working visa. Ngunit napetisyon ang mga kumpanya na matatagpuan sa Quezon City. Ang isa ay natagpuan nagkatrabaho na gamit lamang ang isang tourist visa. Isa sa mga manggagawa na kinilalang si Wang Zhumin, 67 taong gulang, ang sinasabing big boss ng mining company at ama naman ni Wang Zhenglai. Muli namang giniit ng Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinko na ang working visa ay parehong company-specific at station-specific. Balita naman mula pa rin sa ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ang Department of Public Works and Highway National Capital Region, inilahad ho itong mga programa at ang kanilang mga proyekto para yan sa bansa. Ito namang kahandaan ngayong tag-ulan siniguro ng naturang ahensya. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez.
Inilatag ng Department of Public Works and Highways National Capital Region ang kanilang mga programa at maging ang mga proyektong napagtagumpayan sa isinagawang pagpupulong kamakailan. Ang naturang talakayan ay dinalahan nila Regional Director Loretta M. Malaluan kasama si Director of Public-Private Partnership Services Engineer Pelita V. Galvez at Project Director of Bridges Management Cluster at Unified Project Management Office Engineer Rodrigo I. De Los Reyes. Dito ay inilahad nila strategic infrastructure programs and projects ng ahensya, partikular na sa Traffic Decongestion Program, Seamless and Inclusive Connectivity via national and local linkages at ang pagkakaroon ng resilient and sustainable communities. Kasama rin sa kanilang tinalakay at inisa-isa ang iba't ibang mga high-standard highways at expressways at maging ang mga bridge sa ilang bahagi ng Metro Manila. At dahil nga formal nang idineklarang tag-ulan, ay ibinahagi rin ni Department of Public Works and Highways National Capital Region Project Manager Jerry A. Fano ang mga plano nila hinggil sa mga pump station bilang flood control, katuwa ang Metropolitan Manila Development Authority at mga local government unit. So ito po ang mga pumping stations under the World Bank po ay rehabilitate. Around 13 of them tapos na po, and we still have 9 ongoing and 11 under procurement with 6 under the detailed design for. Ito ay makakatulong na malaki para ma-address ang pagbaha sa Metro Manila. Ngunit gusto rin pong banggitin, madalas po natin sabihin dito that the flood control system itself will not totally address flooding as naging karanasan din po namin na kahit meron po tayong mga pumping station, kapag umuulan, it takes 2 hours bago po mapuno yung ating mga detention pond at ating mga pumping stations, meaning ang ating po mga drainage ay barado. So it's really a must na kailangan po malinis natin din ang ating mga drainage system. Bukod sa mga nabanggit, target din ng ahensya pagtuunan ng pansin ng mga major infrastructure project para sa mga Pilipino. Ilan sa mga ito ang pagtatayo ng National Kidney and Transplant Institute, Philippine Cancer Center at Philippine Children's Medical Center sa Quezon City, habang mayroon ding itinatayong Philippine General Hospital sa Ermita, Manila. Ito ay kanilang isinasagawa upang mapalawak o gawing mas accessible ang mataas na kalidad ng healthcare sa mas maraming Pilipino at matiyak na mas dumami pa ang makasurvive sa kanilang nararamdamang mga sakit. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 22 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga provincial stations. Ito hong isang kindergarten graduate dyan ho sa lalawigan ng Isabela abay hinangaan ng mga netizen online dahil sa husay nito sa pagtatalumpati. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Kinagigiliwan ngayon online ang naging talumpati ng isang kindergarten graduate sa kanilang graduation rite sa Alicia, Isabela. Siya ay si Maverick Cyrus Manango Pelayo na mula sa naturang bayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Maverick, sinabi niya na natuwa siya nang magsipalakpakan ang lahat ng mga manonood nang matapos siyang magtalumpati sa araw ng kanilang graduation. Tinulungan niya siya ng kanyang nanay sa paghahanda sa kanyang talumpati. Pangarap naman niyang maging doktor, pulis o dili kaya ay fire ranger at piloto sa kanyang paglaki. Ayon naman kay Dr. Clarissa Pelayo, ina ni Maverick, sinanay niya ang kanyang anak na gumamit ng wikang Ingles bilang pangunahing lengguwahe nito. Dahil sa pangunahing wika ni Maverick ang Ingles ay naging mas madali sa kanya na intindihin ang mga nakapaloob sa kanyang talumpati dahilan para mas madama niya ito. Aminado naman ito na siya ang gumawa ng nilalaman ng speech ng kanyang anak, ngunit tinanggal umano ni Maverick ang ilang bahagi nito na hindi pamilyar sa kanya dahilan para mas maging natural ang dating ng kanyang talumpati. My kindergarten school year helped me grow braver, smarter, kind-hearted, and more grateful. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Maverick sa harapan ng maraming tao dahil kinukuha na siyang magsalita sa ilang mga events sa school. Nagpasalamat naman siya sa lahat ng mga na-inspire at natuwa sa naging talumpati ng kanyang anak. There is no right and wrong parenting. Parang we all try to learn together with our kids and kumbaga sinasabayan din naman natin yung capacities nila. We as parents should always know our role. Like for me, I honestly hindi din naman ako ganun ka-hands-on sa kanila. Pero when I have the time, talagang natututukan naman namin. If not dun sa
educational or academic wise, we make sure na yung morals and the values are grounded kasi I believe na sa lang kasi natututunan yun. Hi, I am Marik Cyrus Marango Pewayo, and I'm from San Antonio, Alicia Isabela. Pastor Radio Bombo! At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samantala, 64 taong gulang naman na tribal chieftain ng Panay Bukidnon. Aba, inulan ng papuri kasabay ng pagtapos ng senior high school. May pagulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Hinangaan ng mga kasabayang graduates ang 64 anyos na lola na nakatapos ng alternative learning system sa senior high school sa bayan ng Tubungan, Iloilo. Ito ay si Lidina Tagibe, tribal chieftain ng Panay Bukidnon at residente ng barangay Bato, Tubungan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Tagibe, sinabi nito na hindi matatawaran ang kanyang kasiyahan matapos sa pagtapos ng senior high school. Ayon kay Tagibe, grade 6 lamang ang kanyang natapos noong 1972 dahil hirap sila sa buhay. Anya, 10 silang magkakapatid kung saan nahirapan ang kanilang mga magulang na pag-aralin silang lahat. Ngunit sa kabila nito, nagsumikap siya upang mapagtapos sa pag-aaral ang kanyang 3 mga anak kung saan mayroon na itong 2 guro at 1 pulis. Dahil dito, nais niyang patunayan na hindi hadlang ang edad upang matamo ang pangarap na pag-alaman na si Tagibe ay isa sa higit 400 na mga nagtapos sa sinagawang graduation ng Alternative Learning Center ng Department of Education sa Schools Division of Iloilo. Kahit matanda ka, hindi limitado yung knowledge. Hindi kita limitahan. Hindi hadlang yung ating edad para maabot mo yung pangarap. Kasi po, dati pa, pinangarap ko na sana makatapos ako ng senior high. Kaya ngayon, ang saya-saya ko dahil naabot ko na yung senior high. Ang tribal chieftain ng Panay Bukidnon na si Mrs. Lidina Tagibe. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetsanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang green skills at green jobs may papaunlarin dyan sa Cebu ng Asia Society for Social Improvement and Sustainable Transformation. Nasa 12,000 students naman maaaring makapag-benepisyo nito. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Pagpapaunlad ng mga green skills at green jobs sa Cebu ang layunin ng Asia Society for Social Improvement and Sustainable Transformation o ASIS sa kanilang proyekto na tinatawag na sustainability. Inihayag ni Francis Makatulad, ang program director ng ASIS, na ang kanyang layunin sa loob ng 2 taon ay may 12,000 na mga mag-aaral ang matuto ng isang kurikulum na may kaugnayan sa industriya na may mga green skills sa pamamagitan ng koordinasyon ng 20 technical vocational institutions. Anya, isa sa mga sumusuporta dito ay ang TESDA na umaasang gagamitin ng construction at agriculture industry ang green skills sa technical vocational curriculum. Idinagdag ni Makatulad na hindi lamang ang mga mag-aaral ang dapat matuto ng mga green skills, kundi pati na rin ang 4 na pangunahing sektor ng industriya ng construction, metal and engineering, automotive and land transportation. Gayon din ang agriculture, forestry at fisheries. And industry of the Philippines. So we aim to be able to train our youth on green skills so that they can have meaningful work and participation in the green economy through green jobs. We hope to train 12,000 students at least the next 2 years and get at least half of them placed in good work. So we are developing, as I mentioned, together with TESDA and some of the TechVoc institutions and associations, curricula, programs, and learning materials so that these can be cascaded even beyond this project. Ating napakinggan si Francis Makatulad, ang program director ng ASIST. Mula rito sa lungsod ng Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Oras 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ang hatol naman kay dating United States President Donald Trump maaaring magresulta raw sa mahigit 100 taong pagkakakulong. May pagulat dyan ang Bombo Radio Dagupan. Maaring magresulta sa higit 100 taong pagkakakulong ang naging hatol kay dating US President Donald Trump. Ito ang binigyan din ni Professor Gabriel Ortigoza, Bombo International News Correspondent sa bansang USA, sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radyo Dagupan hinggil sa ulat na pagkahatol ng 34 counts kay Donald Trump ng Manhattan jury sa kasong 34 na di umano'y pamimeke ng business record sa kanyang hush money criminal trial. Dahil dito, si Trump ang kauna-unahang naging presidente ng Estados Unidos na nahatulan ng felony. Ayon kay Ortigoza, marami ang nagulat sa nasabing hatol, ngunit marami na rin ang nagdesisyong talikuran si Trump dahil sa kanyang kinakaharap na kaso. Matatandaan na noong 2016 na mangyari umano ang ulat sa kinakaharap nitong kaso na matalo niya si American lawyer and politician Hillary Clinton, ngunit nang maihalal si US President Joe Biden ay doon na inilakad ang kaso ni Trump. Nilinaw naman ni Ortigoza na ang nangyayaring paghatol kay Trump ay walang anumang bahid ng politika. 34 counts. Ibig sabihin, i-times mo sa 4, 136 years of imprisonment. However, may pagkakataon pa si Trump na mag-file ng appeal. Samantala, ayon naman kay America Bombo International News Correspondent Rufino Pinay Gonzales na may tuturing na blessing ito sa panig ni Trump dahil nulan pa ito umano ng suporta. Sa katunayan aniya, mismong ang star witness sa si Trump na si Michael Cohen ay taliwas at hindi nagtutugma ang kanyang sinasabi kung kaya inaasahan na sa darating na Hulyo 11 taong 2024, inaasahan ng mga Republikano na papanig ang korte kay Trump at mapapawalang bisa ang kasong kanyang kinakaharap. No, blessing ito sa kampanya ni Donald Trump kasi madami nag-donate sa kanya ng pera. Kasi galit sila sa pangyayari ito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa mga pagbabalita mula sa ibayong dagat, ang pagtakbo naman ni United States o dating United States President Donald Trump sa pagiging Pangulo sa darating na eleksyon sa Estados Unidos, wala raw epekto umano sa desisyon ng Korte sa New York. May pagulat naman dyan ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Bombo International News Correspondent Reni Balieras mula sa Estados Unidos na walang epekto ang pagtakbo ng dating presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump bilang Pangulo sa naging desisyon ng Korte sa New York na siya ay nagkasala sa lahat ng 34 counts ng pamimeke ng kanyang business records. Ayon sa kanya, ito ay matapos na marami pa ring mga tao ang nananatiling nagbibigay at nagpapakita ng mahigpit na suporta para kay Trump sa kabila ng mga patong-patong na kaso na kanyang kinakaharap. Gayunpaman, ibinunyag niya na may posibilidad na madiskwalipika si Trump dahil sa desisyon ng korte, ngunit maaaring mag-apela siya sa mas mataas na hukuman at pagbabayad ng piyansa. Ipinaliwanag niya na pagkatapos na mailabas ang desisyon ng korte, wala pang nagsasagawa ng kilos protesta sa bansa. Kaugnay nito, tiniyak ni Balieras na aapela si Trump dahil mayroon siyang sapat na pera, koneksyon at personalidad para labanan ang kanyang kaso. Dagdag pa niya, hindi inasahan ni Trump ang naging resulta ng korte dahil tinakot niya ang hurado, hukom at mga abogado na bawiin ang kaso laban sa kanya. Samantala, ito ang unang pagkakataon na kinasuhan ang isang dati o kasalukuyang Pangulo ng Estados Unidos. We should not forget that Donald Trump has so many followers. There is even a threat, I would say, that he might win the election this coming November because he is still popular. His brosco attitude and behavior, and his fighting and his unbridled tongue, I would say. His unbridled tongue is really appealing to so many Americans who are dissatisfied, not because of the government, but dissatisfied with the way they live.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Romney Kimuyug para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala sa ibang mga balita, mula pa rin sa ibayong dagat, ang Filipino-Canadian naman community leader, tatakbo sa paparating na British Columbia elections. May pagulat dyan ni Star FM Iloilo. Ipinagmamalaki ng British Columbia United na ipahayag na ang Filipino-Canadian community leader and advocate na si Noemi Victorino ay tatakbo bilang kandidato nito sa Surrey Guildford sa darating na halalan sa probinsya. Si Victorino, isang batikang pinuno ng komunidad at tagapagtaguyod, ay nagdadala ng maraming karanasan at bagong pananaw sa pampulitikong tanawin sa British Columbia. Si Victorino ay isang dating lingkod bayan na nagtatrabaho sa Canadian Border Services Agency. Mula noon ay hawak niya ang tungkulin bilang direktor ng mga non-profit na organisasyon na tumutuon sa pag-abot sa komunidad at suporta sa pagtugon sa kawalan ng seguridad sa pagkain, kawalan ng tirahan, mga isyu sa kalusugan ng isip at pagtataguyod ng personal na paglago at pagkakaisa sa lipunan. Pahayag ni Victorino na ang kanilang komunidad ay nahaharap sa napakaraming kritikal na isyu mula sa mga paaralan hanggang sa pangangalagang pangkalusugan hanggang sa isang epidemya ng krimen. Anya, panahon na rin para sa mga Pilipino na maging representasyon sa legislature ng probinsya. Being a woman, being a Filipino, being a mother, those are the things that it's long time coming. Filipinos have been here. We're very productive. We're very hardworking individuals. We're very loving, caring. And if we take that to government, I think it will just do great. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang si Congressman Castro, personal na nagtungo dyan sa may Masinloc, Zambales, kasunod yan ng isinagawang ekspedisyon kasabay ng National Fisher Folks Day. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Personal na sinalubong ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa Masinloc, Zambales ang mga mangingisdang nagsagawa ng fishing expedition sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi sa naturang mambabatas, sinabi nito na nais niyang mapakita ang suporta sa mga mangingisda, lalo na ngayong ipinagdiriwang ang National Fisher Folks Day na batid na hanggang 10 nautical miles lamang mula sa West Philippine Sea ang narating ng nasa 20 mga bangkang nakiisa sa ekspedisyon. Matatandaan na target sana ng grupo na umabot sa 20 hanggang 30 nautical miles, subalit hindi umano kinaya ng maliliit na bangkang malakas na alon ng karagatan. Anya, halos kakaunti lamang din ang huli ng naturang grupo na nagsagawa ng fishing expedition dahil sa malakas na alon at hindi gaanong nakalapit sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Castro na inirereklamo ng mga mangingista na mapalad na umano ang mga ito kung magkakaroon ng 500 pisong kita sa magdamag na pangingisda. Dahil dito ay patuloy ang panawagan ng mga local fisher folks ng karagdagang suporta mula sa pamahalaan, lalo na umano ang pagsiguro sa kaligtasan ng mga mangingisda sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Siyempre, suportang talagang pisikal, maayos yung kanilang mga bangka para makapangisda sila rin ng siyempre mas mararami silang mga mahuli. So, tingin natin, ipapasok natin ito doon sa mga nagaganap na mga hearing, yung pagtulong sa ating mga mangingisda. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang province-wide prayer rally ay planong isasagawa sa Bohol bilang pagpapakita yan ng suporta kay suspended Governor Aris Omentado at iba pang lokal na opisyal. May buong detalye ang Star FM Cebu. Nakatakdang isagawa ang isang province-wide prayer rally sa Bohol para ipakita ang pagkakaisa at pagsuporta kay suspended Governor Aris Omentado at 8 incumbent mayors. Pangungunahan ang aktibidad ng League of the Municipalities of the Philippines Bohol Chapter. Kaugnay nito, magkakaroon ng pagpupulong ang mga alkalde ng lalawigan ngayong araw, Mayo 31 upang pag-usapan ang mga nakaplanong prayer rally. Nauna nang nagpahayag ng pagkadismaya sa Office of the Ombudsman ang presidente ng League of the Municipalities of the Philippines Bohol at President Carlos P. Garcia, Mayor Fernando Estavilla
dahil paumano sa bigat ng sanksyon na ipinataw kay Umintado at sa iba pang opisyal. Gayunpaman, nirerespeto naman umano nito ang desisyon ng ombudsman. Ginawa ang pagkasuspende sa ilang mga opisyal kasunod na rin sa kontrobersyal na itinayong resort sa paanan ng Chocolate Hills sa bayan ng Sagbayan, Bohol. Inihayag ni Mayor Estavilla na tanggap naman umano nito na may pagkukulang sila bilang mga pinuno pero umaasa ito na idadaan sana sa proseso. Punto pa ng alkalde na ang isyo ay hindi naman umano graft and corruption at criminal case na mangangailangan ng mahabang panahon. Dagdag pa nito, nakahanda umanong magbibigay ang League of the Municipalities of the Philippines, Bohol, ng legal na tulong sa mga alkalde na nagbabalak maghain ng motion for reconsideration. This is not an issue of political. Pagbalanse, during the hearing sa Senate, I was there with Governor and some respondent, mga lungsod nga affected, mismo ang mga senador, ang ilang issue is more on DENR. It was not on the local issues. And I think ang Ombudsman or the National Office is trying to give us a message. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at Kasar Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamagitan ho ng ating mga social media accounts. Sa mga programa ho ng Bombo Radio Philippines ay maaari yung matunghayan sa pamagitan ng ating Facebook pages, TikTok account, YouTube channel at maging sa ating mobile application na maaari nyo namang ma-download sa pamagitan ng Google App Store at maging sa Apple Store. At para naman sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon o galing tumutok sa mga estasyon natin na nakatayo sa iba't ibang probinsya sa Luzon. Para ho sa ating mga kababayang mga Ilocano, syempre nariyan ang Bombo Radyo Kawayan ng Bombo Radyo Baguio. Para naman sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radyo Dagupan. At para sa ating mga kababayang Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Legazpi. Mga kabombo at Kastar Nation, pwede nyo rin pang abangan ng Bombo Radio sa iba't iba pang panig ng Luzon. Nariyan ang Bombo Radio Tagigaraw, ang Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at maging ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at Kastar Nation, narito po ang Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik sa arong kapagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Upon mo gyapon imo alagad Bombo John Felco Talento. Standby no sa aton sining nga mga kabombo. Kaina istoryahan nato ng ining kumpirmasyon na sang pagpatigayon sang oath taking sang Partido Federal ng Pilipinas diri sa may syudad sang Iloilo. Madayon na gidman no ang ining pagsumpa sang pila ka mga opisyal naton sa probinsya, sa syudad. Kag information naton lakip na diri ang kaiping pagid nga mga kaprobinsyahanan
diri sa may syudad diri sa may Western Visayas kay manti si Governor Defensor amo ang regional chairman sang Partido Federal ng Pilipinas and bilang regional chair gindala niya diri sa Iloilo ang ining pagsumpa sa Partido Federal. Medyo madugay-dugay man nga na-delay ini kay man nagsugod ini sa bulan pa sang Abril sang pahayag magasumpa tani diri sa may syudad ang Partido Federal ugaling may mga information lang sadto nga tiyempo nga kuno ti may ara pa sang kantuan ang magapasumpa sa ila si Sap Anton Lagdameo ti siling nila pagbalik na lang sang special assistant to the president sang uli ti wala gyapon matigayon na balik naman sa bulan sang Mayo ti siling nila Mayo magpatigayon sang pagsumpa earlier nga part sang Mayo hasta sa uli nangin katapusan nga simana sa or siling nila ti dugay pa man wala man kita nagadali hasta nga ti subong naglabot kita sa bulan sang Hunyo. So kung matigayon ini Sunday, June 2, 2024 ang pagsumpa sang mga opisyal or mangin kabahin na bisang Partido Federal diri sa may syudad sang Iloilo. Inatingwaan ta diri malabot linya sang gobernador pero lang alang pag-standby kay Bombo Angel Tan kay magaupod diri sa pagsumpa si Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag ang pila ka mga konsihal sa syudad magaupod man sa pagsumpa apang ang anak sang alkalde nga si Miss Raisa Treñas hindi na niya magupod kay ti daw naka-plastar na siya sa partido or National Unity Party, NUP. Naka-plastar na niya sa NUP kay gindala ni tatay niya dito sa kay Mr. Enrique Razon ang ginapayag ti amo ang sa likod sang NUP kag daw settled na sila iya. Pero ang isa sa mga bata nila or niya, ni Mayor Treñas, si Migs Treñas ang magasumpa iya sa PFP. Si Bombo Angel sa report, go ahead. Bombo dyan din patay diri ni Councilor Miguel Treñas nga umpisa pagali isang nagligad niya si Mana na istoryahan kag nakapulo pang matsyag in Partido Federal ng Pilipinas bahin ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Councilor Miguel Treñas, yung pahayag nga sa last week gali nakabati-bati na gid man sa istorya kaga naamat-amat ni plastar Bombo dyan ining pagsumpa para sa bahin sang Partido Federal ng Pilipinas kung sa diin subong na gin-announce mismo officially ni Mayor Jerry Treñas nga ang magasumpa sa Partido Federal ng Pilipinas amo si Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag pila ka mga incumbent nga mga konsihal. Sunod diri kay Councilor Miguel Treñas ang confirmed nga magaupod siya as of this moment amo sanday Councilor Alan Zaldivar, Councilor Johnny Yang, Councilor Romelson kag ang iban pa wala pa gid man ini siya naka-direct nga istorya kag confirmation. Patag diri sang konsihal kung nga ang ti incumbent ang ginkuha kag gin-prioritize bangod ini mismo sa request sang mga officers sang Partido Federal ng Pilipinas dito sa Manila Bombojan nga hatagan gid sang priority ining mga incumbent nga mga konsihal kag ang mga ara subong o kun ang apat nga ti bag-o sa linyalan ni Mayor Jerry Treñas kanday Mr. Jack Cunlo, Ms. Jean Marie Mabilog, Mr. Lyndon Acap, pag si Mr. Mandri Malabor, posible diri nga maupod sila sa partido ni Mayor Jerry Treñas which is ang NUP
bombo dyan. Kag sa gihapon, wala man nabudlayan diri si Councilor Miguel Treñas nga abi magpangduha-duha nga mapabilin ayhan sa NUP or siguro like Partido Federal ng Pilipinas ligid lamang kay amo mani ang gusto niya matabo nga mangin mahapos ang pagpasulod sa proyekto when it comes abi diri sa bahin sang Iloilo City. Kag dugang pasang natunggal may nakatalana man nga magsumpa initially diri bombo dyan 3 ka mga ABC president sa 3 ka mga distrito, ang distrito sang Lapas, kag City proper sa mga kabobo naton. Pabatian na balabang mo dyan ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa nga itong interview. Yes, masaylo kami, no? Upod ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag ang 5 ka incumbent na mga konsehales. So, may plano kami masumpa sa Sunday, 1 p.m. dito sa Gansing. So, hindi pagid ang confirm ang gusto sang liderato sang taga Manila, mga incumbent na mga konsehal ang maupod sa ila. Amo lang initial. Mga incumbent. So, mga incumbent, so may ara si Alan Saldivar, si Councilor Janiang, si Attorney Duron. Ang iban daw hindi pa ko sure kung sino. Pero amo lang sure ana yung lawag mo, sir. Okay. With this one councilor, pero open man ayhan sa mga apat, they surject ang they mamshin ining kwan or kamo ang priority. Ang priority naton subong ang gusto sang mando sa babaw ang sa Manila gid nagambal na incumbent, no. So I think mas say sila sa NUP, ang apat sila. Okay. With this one councilor, ano nihan kadako nga bulig kag anong ginapang look forward ninyo, sir? So mahapos ni kung ari kami sa partido ni President Bongbong Marcos, so mahapos mapalapitan pagid ang mga proyekto diri sa Iloilo. Nakita naman naton ang NUP kag ang Partido Federal ng Pilipinas isama lang na sila ka grupo, no. So I think madamo pagid ni ang proyekto masulod sa Iloilo. Okay. Sir, ara ka man pagkato sang kwan kahapon? Kahapon wala na ko daw pag-abot nila, nakalakat na ko, may ginkaduan ako. Ano ang bali ni Mayor with this one? So, instruction, ginhambala nila kung gusto pa ni Raisa magsumpa sa ila. So, ginpamangkot si Raisa. So, nagdesisyon man si Raisa Treñas NUP. NUP talaga siya. Councilor, para sa inyo, ikaw personally, sir, nabudlayan ka or gusto mo magstay sa NUP? Wala man ko na budlayan, no. Ang akon gusto lang ang para sa syudad naton. So, ang duwa ni kapartido, ang NUP kag ang Federal ng Pilipinas, madako man na organisasyon, dako na grupo, makabulig sa Ilonggo. Sir, sa babaw, sir, may mga may mga prior meetings with this one or gin-announce lang subong adlaw, sir? Actually, nagpabati na last week, no. Pero confirm lang yesterday na masumpa sa Sunday. Okay. So, aside din mga barangay kapitan. I think may 3 na mga kapitan pag na district masumpa man. 3 district or 3 captains lang? District ABC. Okay, ano nga district? So hindi ko sure, maybe city proper. I think ang Lapus maupod. Ang Lapas, I think maupod man. Bomba dyan na batian sa mga kabomba naton si Iloilo City Councilor Miguel Treñas kag isa pang diri ka sa mga statement ni Mayor Jerry Treñas nga gintugyan niya fully ang desisyon kaya Miss Raisa Treñas show kung ano sini ang iya mangin desisyon bomba dyan kung magaupod ini siya sa gihapon sa Partido Federal ng Pilipinas o kung magaupod ini siya sa partido ni Mayor Jerry Treñas which is ang NUP. Ining sumpa mo dyan by Sunday 1 p.m. sa mall diri sa may isa ka hotel diri sa may city proper. So 600 almost sa province plus diri sa may city proper like mga diri sa bahay sa city ti madamo-damo man ini ang magasumpa bombo dyan. Okay. So, may masumpa. Tanan nga incumbent masumpa? Ang confirm pa lang tubombo dyan, so far, 4 ni sila. Wala pa try pa kita reach out sa iba niya mga konsihal na like Sanday Councilor Cedric Cabaluna, kag ang iban pa sa ila,
kung confirm man gid ni sila like kay Councilor Rex Sarabia man bala Bombo dyan, pero priority diri is incumbent nga mga city councilors. Okay, sige. Kag idugang ka lang ni Bombo dyan, ang statement man ni Mayor Jerry Trias nga ti ang iyang hambal na sa gihapon ginatugdan niya kag nagapati ini siya nga pumuluyo sa gihapon ang magapili sang mga opisyales when it comes sa election kag ang partido ara lang gidera nga suporta nagasuporta sa kandidasiya kon pagpadalagan man sang mga abit politiko. Pamatian ta bala Bombo dyan ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trias sa nga aton interview. Ako niya may harap man kuya ulo, may ulo man siya. Actually, isa na wala nga partido. Pero tinami man kung upod ka sa administrasyon, ako sa una, kaya man kong inatagan sang lakas. Nag-nationalista ko sang 2010, dogman ko. Sang 2019, kaya man kong inatagan sang PDP. Naging UP ko, dogman ko. So, nami man, but depende ginaya sa tao. Ang tao kabuto depende sa imoya. Kung nami lawas mo, kung taong legs mo, kung may unod man utok mo, depende kung kung sino ang kung tahom ang lawas mo, butuon mo. Bombo dyan na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trias. May ginapabati-batian si Mayor? Wala man. Basta tahom ko na bombo dyan Tahom lawas mo, nami legs mo, may unod man utok mo. Muna yang kay Mayor yan, no? Pero kayom-yom siya, bot silingon daw may ginatumod gid siguro mo. Pero tiyan mo na ako ng standard mo dyan. Kanti ang point diri is nga ara sa gihapon sa pumuluyo ang desisyon kung sino abi ang pagabuton nila when it comes sa palaabuton ng eleksyon. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat Bombo Angel Tan sa report, no? Kung si Mayor Trias wala nagamatter ang partido, no? Wala nagamatter ang partido sa iya. Kaya nga man, based sa iya experience, nagligad nga mga eleksyon, wala man siya sang taronggin nga partido. I mean, may partido siya pero lain ang kumbaga daw nagadominar nga partido bla. No? Ang importante malang na daya pag eleksyon, may ara ka sang mahatag sa imo sang kona, no? Nga partido. Luwas lang kung ma-independent ka iya no? Kung independent ka, wala kaya partido. Pero lain man gid man kung may partido ka, kay para nga daw ma-feel mo man bala nga may nagasuporta man sa imo, kay ang partido, in a way, may mga pundo man ni sila mo nga ginahatag sa inyo, no? Kag sadto yang chimpo, kag before, nga kung may partido ka iya, may ara kaya nga makasiling kaya nga kung gusto mo iya nga mag bulos abi or may buslan ka or may mabulos sa imo, may pa-filon ka lang da abi, tapos sa changing iya sang kandidatura, pwede kaya makailis by law lang kamo or panaog siya, file ka or saka ka, pwede na iya as long as may ara ka sang partido, no? Amo na yang patakaran ti subong kon mag-istriktuanay na nga wala na sang changing and dropping, no? Ang partido ya hindi na gid amon ka magmatter gid, pero sa funding posible. No? Ang ginalagas man lang niya sang iban niya nga makadikit kita sa amon nga partido kay daw medyo maayo-ayo niyang suporta sang grupo.
ang financial nga support bla sang grupo, sang partido, I mean, no? Ti dira pa lang nga daan, makabuhi-buhi ka na da. May gamay-gamay nga bulig, kumbaga. Pero ang sa lower pagid iya, sa dalom-dalom pagid, pariyo abi kon masiling kaya nga nya bala na yaway ko partido, basta upod lang kuya kay Gob, basta upod lang kuya kay Kong, basta upod lang kuya kay Mayor, no? Ti may kuan kapagid na, may suporta kapag nga magkuha na da, and wala na iya nagamater ang partido. Ang partido iya, ti, siyempre, kung diri kaya sa lokal, makasiling ka nga niya, ti amo ni kami kadamo to, no? Sa Iloilo to, amo ni kami kadamo ang membro na to, no? Mapabugal mo na to yes babaw. At the same time, diri naman yes dalom, mapabugal mo nga member ka sang amo ni nga partido, kapin pa kon administration party kaya, no? Mapabugal mo na, magkasiling kaya abi nga ti, upod kami iya sang presidente, no? Upod kami iya sang administrasyon subong. Oh. Ti mapabugal mo na iya nga amo nang imo sini nga partido, no? And you have the support sang sina nga partido sa aton sini nga mga kabombo. That is why importante ang partido. Pero ang partido nga ina, simpo eleksyon lang na. After election, why naman na? Kung congressman kaya ti dako nga bulig gina sa imo, kay man ang kapartido mo dito sa ibabaw, may ara kaya nga nakasiling abi nga ang mga kaalyado naton nga mga partido di may ara kamo sang inyo kaugalingon nga kwanda, inyo kaugalingon nga posisyon, no? Ang ining deputy majority leader ni hatag tani ang amo nga posisyon hatag tani sa amo nga partido. Ti kon ikaw member ka sa amo nga partido, administration party ka, posible man nga ihatag ina sang partido sa imo, no? May mga iban pagid nga mga posisyon. Kita mo amo to blang siling ni Congressman Nunoy sa aton defensor, siling niya ang akon iya nga posisyon nga ini subong sa House. Iya ini allotted ini iya sa NUP. That is why magapabilin ako sa NUP. No? Ti si Congresswoman Jamjam, ang iya nga posisyon nagligad sa Kamara, iya man to sang NUP. No? Ti kay nag-resign siya sa NUP, hindi niya na madala ina. Igahatag naman ina sa iban pagid nga mga upod nila nga parte or kabahin sang NUP. Amo na iya ang kuan sa ila, amo na iya ang epekto sang partido sa ila to sa ibabaw. No? Amo na yang epekto sang partido sa ila didto sa ibabaw. So diri sa idalom, ang partido iya kada tsimpo eleksyon na lang na. No? Pero lain man iya nga pagtsimpo eleksyon ara ka sa administration party. Maka-boost man na sang imo sini nga moral, kag makabulig-bulig pa na sa imo sini nga pagpadalagan man. No? Nga aman, masiling kaya karon nga ti ari kuya upod kami iya sang presidente, ari kuya sa administration party dio. No? Tingkon magsiling kaya nga administration party ka kundi nga daw ang tao makasiling man nga niya butuon tatuguro si kuano No? At total atuya mas lapit-lapit guro tiya sa presidente. Mas lapit-lapit guro tiya sa mga opisyal kay ti administration party siya mo. No? Under siya sa PFP or Partido Federal ng Pilipinas. Oh, siguro makahutik to siya iya, makadirekta siya hutik sa presidente or sa mga tao sa palibot sang presidente, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, basi kuro kun kwanto siya, makadirekta to siya guro. Oh, ariblao ang interview ni Bombo Lindsay sa kay Governor Arthur Defensor Jr. May kaangtanan sa sining sumpa na sa Partido Federal ng Pilipinas sa Domingo ina nga adlaw. On Sunday, alauna sang hapon, we'll have our mass oath-taking ceremony of the Partido ng Federal sa Pilipinas. We will be joined by the President of the party, si Governor Jun Tamayo, who is also the President of the League of Provinces. And our special assistant to the President, Secretary Anton Lagdemeo, will also join us. What will happen is that we will have a program, may oath-taking ceremony, and very important is that after that we will have a dialogue with the Secretary Lagdemeo and President Jun Tamayo. Our mayors will have that chance to dialogue with them.
Kaya muna sila natin ang isa sa katuyon nanon nga mapalabot naton ang mga concerns o mga requests ng aton mayors for developmental projects that can be given nga mabulig sang administrasyon sa ila. Ang unang rason nga wala natin mahambal sa una nga sila kapaayon kita sa schedule ng national officials natin, especially this secretary from Malacanang, because we want to link up with our secretary, especially our mayors, for our concerns, especially our development project. So matigayon kita sa Domingo. We have guests also from other our parties and allies. Governor Raman Navao Guimaras will be our guest. Okay. We have also extended our invitation to Mayor Jerry Treñas as our guest in the oath-taking. And we will have mayors from Guimaras, and we're waiting for Negros Occidental, if any will join us. Our list is still developing right now. Pero nga matigayon kita sa Domingo, 1:00 ng hapon sa Grand Sing Hotel. Okay. Regional na ini siya, Gov? Yes, it is regional in the sense nga we are the regional chairman, and that may mga halin sa ibang nga probinsya nga ma-interest sa aton. Guimaras lang. We will have mayors and board members and councilors. Okay, in total, Gov, may ara kita sang mga naka-confirmed na abi kung pila ka bilog ni sila nga mag-upod kag magasumpa. Exact right now, but the Iloilo list is 600, and it's 600 ang aton. Dala na ang city, Gov? Not yet. No? Kasi nag-develop man ang listahan natin sa syudad because we are pending also from our councilors and our vice mayor. But we will wait. We will wait. Nagasugilanon kita sa mga kakaliato natin. Okay. Pero si Ma'am Raisa, hindi gin man makaupod, Gov, kay do sa NUP siyang bal ni Mayor? That is correct. Several days ago or even, I think it was 2 weeks ago, si Raisa sabi, I will just instead join the party of party ni Papa. Which is the NUP. Ang mga partido ko sa una, yes, why not? Hindi. Except that ang buong partido natin bukas ini. No? Because that's what the president wants. Nabatian ang interview ni Bombo Lindsay sa kay Governor Arthur Defensor Jr. So may gamay nga hinon-anon no? After nga makapanumpa, siguro pila ka mga opisyal dira, mayors, governors, na ang istorya sa kay Special Assistant to the President Anton Lagdameo agod nga makaplastar man sang kung ano ang ilang mga gusto ipalabot sa gobyerno nasyonal or even sa kay Presidente Bongbong Marcos dito, no? Open gid ang partido or ang pakig-istorya kay amo ginangin pangayo sang gobernador man nga taga-ilang kami jutay man nga tsimpo, no? Nga makahinon-anon kami agod nga maplastar namon ano pagid ang pwede namon nga mapalabot sa national government. Ti dira lang nga daan sa umpisa lang sang oath taking do medyo okay na, no? Makabulig-bulig na sa mga gusto magsulod sa partido ang inang hinon-anon nga pag-aobrahon sang grupo ni Sap Anton Lagdameo. 23 minutos ang nakaligad sa takna nga 1:00 sa hapon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik ta, istoryahan naton ang report ni Bombo Jomar Villa, no? Ang pathag sang Iloilo City Traffic Management Unit sa 40% nga first town jeepneys nga makasulod sa syudad sa Iloilo, lakip na ang pagpatigayon karon to sang pagtililipo, no? Sa mga transport groups nga wala iya ma-consolidate ang ilang mga franchises kag ang pagpanawagan sa gobyerno nila dugang, no? Balikan tayo na pagkatapos ng importante nga mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 26 to June 1, 2024. This coming Friday is payday. Spend your evenings sa Plazuela de Iloilo sa among adlaw kag samtang kamo nag-enjoy sang inyong dinner. Ang Rains Band ang bahala sa paghatag sa inyo sang entertainment sa Thank God It's Payday. Mangini inyo umpisa alas 6:30 sa gabi sa Mayo 31. Ang Binhi Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hunyo 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiban ay gaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 2, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga magtuon nga mangin maayo nga caretakers of nature bangod ini lamang ang paagi nga mabuhinan naton ang negative impact sang climate change sa aton kabuhi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung sano ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869.
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy.
Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. 37 minutos na kaligad sa takna nga alauna sa hapon. Balik sa kapag pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Upon mo gyapon nimo alagad Bombo John Felco Talento. Standby kay Bombo Jomar Villa. Ang implementation sa LPTRP or enhanced LPTRP diri sa syudad ginatanaw pa ni subong kay ang syudad nag-implement sang 25% nga mga salakyan from Metro Iloilo nga makasulod diri syudad sang Iloilo. Pero according sa provincial LPTRP, kag sa ayo sang gobernador sa kay Mayor Treñas, 40% ang pasudlon. Kay ti mabudlay mo damo sa mga estudyante nga nagareklamo nga wala sang may masakyan pag-abot sang aga, no? Kung wala guro pasahero, ti okay man lang na iya, nga bisan 25% lang muda. Pero kung damo gani pasahero, may mga lagson, no? Ti gaayo sila nga tani dugang-dugangan ang mga salakyan. Check ta si Bombo Jomar. Bombo Jomar, go ahead. Nagpatahagdri ang bahin sa Iloilo City Traffic Management Unit at tuhoy ni karon sa sistema sa mga first town jeepney, no, nga nagasulod diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo kay amo ni karon ang concern, no, sa kadam-an diri Bombojan sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo kay ang ginalantaw diri dumayara sa pagsalangisag, no, sa pagsulundan inline karon sa pagpatuma na sa local public transport route plan diri sa may syudad sa Iloilo kay ang sa bahin diri sa province nagsulat ni sila kay Mayor Treñas nga pasugdan ining mga 40% no ka mga jeepney unit sa first town nga makasulod diri sa may syudad sa Iloilo. Sa bahin naman diri karon sa syudad
ang gakatabo diri Bobojan ang ginasunod diri karon ang 2515 nga sistema, no? So mo naging mention diri karon ni retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic Management unit nga tinakupod man gali ni sa pagsinapon nila ang Provincial Planning Office kag Provincial Administrator. Ginpahayag diri sa natungdan nga ginapatuma nila ang ining 2515 nga sistema sa mga jeep, no? Tibot silingon sini 25% sa mga jeep amo ni siya magabiyahe regular hours, kag 15% amo ni ang ginatawag bala nga buffer, no? Kung sa lipot nga pulong do reserve abi po dyan nga mo nang ginapasulod in case kan mga rush hour kag daw ginakulang abi ang mga jeep, no? So suno kay Colonel Garbanzos amo na ang ila sa nga paghangop nga kung tipunon ma-equivalent tanan sa 40% diri karon bumudyan. So mo na kunong iya sa nga paghangop sini kag gin present jaban to sa pagsinapol upod sa Provincial Planning Office kag do nag ugyon man sila tanan sa sistema nga 40% nga makasulod diri ang mga jeep first town jeep diri sa may syudad sang Iloilo. O galing sa mo sini nga sistema damo ga reklamo diri Bobojan, especially ining mga driver nga ang ila sini karon nga kita sa gihapon apektado bisan nga makasulod sila pero tama ka dasig lagid lang. Isa lang siguro ka trip balik naman sila kay ang usually mga rush hour mga alas 8 malam mo alas 7 saga after sila hindi naman rush hour, so balik naman sila sa ila sining sistema abi nga standby naman ang ila sining nga unit hasta nga naman makasulod naman sila on rush hour kag kun ginakulang ang mga jeep diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo o sa bahin sang probinsya sa Iloilo diri karon Bobojan. Aribla pamati tanang pagpatag ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa mga interview diri sa Bombo Radio. Na sakay Mayor Jerry na to allow at least 40 40% sang aton nga mga first town, no, kada ruta ini. So may confusion lang na because ang sa amon abin word namon abi or ang statement abi namon nga gigamit diri is 25, no, plus 15%, that is equals to 40%. No? So amo lang na ang confusion because ang aton nga mga sumalakay kagang iba naton nga mga drivers or ang co-op, no, daw hindi ni makuha ang ginatawag naton nga 25, 15 kag equals 40, no. Ang 25% ni this is the figure nga nakita nga amo ni ang number of units nga maka-accommodate sang mga pasahero. Ang 15% ini amo ning ginatawag naton nga buffer, no. But kung tan-awon naton is this is equivalent to 40%. Ang amo na diri is not one time ipasudlon to dayon ang 40% because flexible kag controlled, no, ang pagpasulod naton sinis ang 40%. So kung tanawon naton during rush hour ginagamit man ni naton ang 15%. That is why no worries, amoy na still 40% ang gina-allowed naton nga magsulod, no. Pero ang 15% that is flexible kag controlled ina sang aton nga traffic, no, or sang ICTO dira sa aton mga terminal. Every rush hour may ginapapagwa kita sa diri, no. Iti nakita naton nga sa assessment naton nagligad kalin alas 6:30 kag hasta alas 8 may ginagamit kita nga 15% kay pinanglanon na hindi ma-stranded ang aton nga mga tao, ang mga commuters, no, na halin sa first town nga nagapasulod diri sa syudad sa Iloilo. Sir, nakadihon kita sining 2515 nga sistema.
Una sa presentation ang akon ni contingency planning. Kaya sa presentation una is 25 to 30% ang ipasudlon. Pero ti akon ginatanaw ko lingkod paano kung magkulang. That is why actually ako man nag-recommend no. Pero amo na flexible kag control because may gina-consider kita. Ang aton implementation sa LPTRP gina-consider na naton ang aton mga consolidated ang aton alliance or aton mga city loop amo na bilang ni ang magadagan tanik sa syudad. So that is why nga ang ila pangabay or ang tinyok na dire nga kung pasudlo naton gid dayon tanan may kompetisyon nga matabok. Ang kompetisyon nga balan nyo naman nga may mga investment lagpo ng mga investment ang aton nga mga transport alliance diri sa syudad sang Iloilo. So amo na ang mga bagay-bagay wherein istoryahan naman namon ini kahapon sa aton provincial planning together with the provincial administrator. Okay, sa statement ni Nilio, sa duging klaro nila nga 40% kikuno dapat ang makasulod sa syudad. So ang pagkitsindi ko sini, regular nga 40% gid daw ang makasulod nga jeep kag do may approval naman kuno ni Mayor Trainers do sang May 8 ni sa naprobahan. So mo nang statement gid mo umpisa kuno subong anong status subong sir ma 40% na gid ma regular. Kahapon na klaro ni na ganit no. May 25 plus 15, that is 40%. But ang sa amon very flexible and controlled, no, inang 15%. Amo tong explanation kung nagligad, no, wherein everybody agree. Si retired Colonel Aldarico Garbanzos, Director Robo mo dyan. So, why man guro problema? Na 40% man sa gyapon kay 15 plus 25 mo, di ba? Yes. Kag gusto taman tanawon Bumudjumar nga kung nagareklamo ang mga first town jeepneys nga ti daw pigado ang ila nga income kung hindi sila makasulod sa syudad, paminsaron taman nga ang mga ari sa syudad pigado man ang income nila kung inali magsulod ang mga first town jeepneys. Although bisan pa nga lain-lain ang mga ruta sini nila, wala sang may labangay ruta, pero amo nang ginatanaw nila nga it will affect in one way or another sang income nila, Bumudjumar. Amo nang matabo dira kay mo tong punto ni Colonel Garbanzos nga kung masulod din sila 40% sa bilog adlaw, ara masulod ang ginatawag nga kompetisyon. So kung may kompetisyon, maguba ang income sang co-op. Mo dyan, isla kami ka income da sa daily nila da ka maka-abel kag mga kabayan, abi sila sila nga ginabaydan sa bangko. Na? So, natinguan taman diri nga napakigangutan ang mga driver na sa may first town, sa may probinsya, sa Iloilo. Sa rin nag-tipon ini sila, subong aga, diri sa may banwa sa pabiya Iloilo agod nga ipalabot ang ila sini karon nga sentimento. Ang ila sini nga gin brought out diri karon babudado kasubong panakip butas. Ang sistema nila kung sa diinti kinanglanon dira sila masulod, pero kung hindi nakno kinanglanon ibalik na matusla sila sini nga ruta abit. So, kung isip-isipon gid Bumudjumar ka okay man kay tiyang 15% nila masulod man mo. And they are parts ng sina nga 15%. Di ba? Yes. At kung damo unit mo, babudyan, kay sa isa karuta, dira masulod ang 40% mo. Kung may siyang dira karon ka mga jeep, ang kwaon da 40% lang. So, ang iban sina, hindi ko nagbiyahe sa isang semana, do kapilalaknos na magsulod. Hindi Pwede Pwede gidyo Bumudjumar plastaron nila sang ila nga kooperatiba kung ang 40% ngay na sino mabugos sina hindi man niya siling nga kung 40% lang kamo lang to biyahe kay ti ang iba niya mahulat man na sa terminal mo,
Di ba? Pag abot sa terminal sina, may i-cater man na sila nga pasayro, magwa pa kadto sa ilang nga mga banwato, hindi ba? Kung halimbawa, kung nara kadabi karon sa Uton, for example lang, no? Pagsulod sa Uton, ti ang 40% nga nagabiyahe, amo na ang makasulod diri sa syudad, kag amo man ang sakyan sa pagwati. Karon may iban man na nga masakay tani sa Uton, pero kulang ang jeep nga Uton, masakay na sila sa Villa lang abi or hasta lang dira sa may muhon lang man nga terminal. Tapos ang pagkadto sila sa Uton to karon ti pwede man nila makater, di ba? Ti amo na away niya problema sa mga terminal da kay ti gusto sila ko pabalik ang ilalang limitation ang pasulod. Diri karo sa may bahin sa nga syudad sa nga Iloilo. Ti ang panindugan diri sa mga driver kung pwede kung tani. Why na sang bumper? Agbot siligon nila ni nga ti why na sang 15% ni nga reserve dapat kuno himuon na lang 40% gid nga ti steady na lang adlaw-adlaw mo na ang ipanugutan total hindi man 100% sa ila sini nga mga ruta makabiyahe bisan 40% na lang gid kuno nga ti maka-income kay halos kalabadan no dream lang no sila maka-income damo kon makasulod sila adre sa syudad sang Iloilo. Aribla pabati ta ang payag ni Albert Salalema, operator sang utod nga jeep sang pahayag dire karon sa natungdag. May diretso. So kami sa utunan Hawan, ang amo tayo panindugan, ginahimo lang tayo nga galong-galong sa syudad kaya nga may 25% tapos kung kulang ang pasayro, kulang ang units nga masulod sa syudad, pasulod lang na 15%. Tapos kung wala na pasayro sa terminal nga Pinuco, hindi ka naman pwede kasulod. So anong magawa mo sila? Kaya yung sa amon niya panindugan naman sa Judaw yan, hindi kami yan mapasabot yung may buffer. Dapat yan walang buffer. Problema sa syudad, ikaw sa syudad, tabunan mo. Ano na karon ang matabo sa ato na? Eh, sa amon, hasta lang kami yung buhon, utol, pila lang. Isa mo ka-trip, 140. Loaded ka na, pakanto ka na sa buhon. Paan mo parking fee nga 20 pesos, pila na minute. Disilan mo, ano ba i-boundary mo sa iyong mga unit? Ako, driver operator ako, pero wala. Pero di kita kung sumahon mi sa kadlaw. Why? Asa lang sa di, mapulit lang ka sa diesel, ang ako niya, kisa gani. Bisa na makalusot ka sa syudad, ang ibo gani kinansa, 400 pesos lang, pila ka nakatrip na. Why? Pero di ka kita subong sa amon nga sistema sa syudad. Ang operator ang driver wala per decade pareho sa akon may driver na ang driver ko duha karon pila na kami lugi pakaon na sa driver may mga estudyante na sa karon kung hindi nakasulod sa syudad wala na ang amon niya panindugan sa Judaw na hindi kami magpasugod sa ginatawag nila nga buffer kaya nga ang ano sa syudad kung bagay himuon ko lang nila panakin putas. Kung may problema, pasugod na. Kung wala na. Ano pa nga himo sa imo lang? Wala nga ako. Bilang operator, set pilang income mo sa isang adlaw sa wal paging patuloy. Nga bati Andre ang pahayagman sa isa diri ka operator. Bumudante amo nang ila sa nga panindugan nga hindi sila magpasagot sa abon ni karon nga sistema nga gin patuman abi ti butog nagsapol-sapol to sila agod kati mapabutyag man ang ila sa ni karon nga mga sentimento magluwas sina ang isa ba di sa na-mention man sa iban to nga operator abi kuno nila ngati nagpa-consolidate na sila sa ila sa nga unit why na sang problema na so natingala sila ngati kung may problema sa gihapon sa ila sa nga pagpaydalom sa kooperatiba ako napa-consolidate na ang ila sa nga unit in line man karon sa pagpatuman sa LPTRP diri sa syudad sa Iloilo. Si Victoria Hisobla sa ma-interview diri sa Bombo Radio. Tama gid kagutom. Kami may ginapa-eskwela, may ginakaon, abi mo gagapatuman sila sang ila tulumanon para la sa ila pero wala nila naintindihan kag nakabalo kung ano ang gutom ginahatag nila samon ang kabataan abi mo ano ginahimo nyo amat-amat nyo kami patay pila ka pamilya ang ginapagutuman nyo
ginapangguba nyo ang mga potoro sa mga kabataan. Pila kalibo nga kabataan ginaguba nyo potoro. Karon ko mangawat ang kabataan namon, presohon nyo, dakpo nyo, tungod sang kagutom sang ginahimo nyo. O subong, matuman kami sang inyo patakaran, tumano namon. Pero ginapangayo namon, tagaan nyo kami ayuda. Nga sa adlaw-adlaw nga hindi namon masuprasinte sa amon pangabuhi, sa amon kabataan, sa amon mga maintenance, sa amon pagkaon. Tagai kami ayuda, kay kami magatuman sa inyo ginapatuman. Kami din sa una. Ano ikaw kapektado subong kay gin-implement LPTRP bla sa unit mo nung TikTok? Teo isipa bala sa 5 ka adlaw nga ginhatag nila, isa lang kami makasulod sa syudad. Di karon magbiyahe sa Robinson. Ano ang kwaon mo to sa Robinson? Hindi ka na makabakal sudaan mo. Hindi ka na makapaeskwela sa kabataan mo, sa mga apo mo. Di ano bala kabugat sa amon pangabuhi ang ginahimo nila? May konsensya man ka mo, may kaluoy. Idasok nyo man sa inyo tagipusoon ang ginahimo nyo. Hindi inyo lang itumano nyo. Ang amo niya ano? Konsensya ka mo. Nga ang inyo nga mga tawo de gutom na kaobra nyo. Karon gamo irinaway pangawat. Presohon lang makaluluoy among kabataan. Guba po toroya. Ang amon ginapangayo, pasudla lang kami, first town kami. Why nga ang Santa Barbara nagsulod second town? Amno para lang may amiga, may amigo, may kakilala, sulod. Ang inyo ginapatuman, inyo ginatulon. Pila ka bilog unit mo, ma'am? Duwa ang unit ko. So ang duwa paanong scheduling sina? Isa lang sa 5 ka adlaw. Okay. Isa lang, di ang duwa, Sabado, Domingo, pre-okay. Di nga ako, way klase, way opisina, may kwaon kagi Sabado, Domingo, haw? Way man, di 5 lang ang tsansa mo, di isa 5 kadlaw, ka isa ka lang magsulod. Di mabuhi ka, haw? Amura obrada, way pulos, pangguba, obrada, pagutom. Damo na pila kadlaw, pala matay sa maintenance, hindi ro kabakal sang obra nila. Hoy, maluoy ka mo! Isipan na second town pasulod nila. Ha? Mga amiga, amigo, kakilala, sulod. Hindi amuran. Para respetuhon man kamo, nga isa kamo ka mayor, tumano nyo inambala nyo. Ibutang nyo man sa utok nyo, kay natamaan kamo kaalam, hindi nyo maintindihan ang ginahimo nyo sa mga driver, sa mga pasayro. Kung ano kabudlay, pila bala ang sweldo sang mga nagaulobrane? Mato-rides ka pa? Kung ano kabudlay, ilayaga pa kahulas. Gusto lang nila, pabuta ila bulsa. Buta ang bulsa nyo. Hasta nga magkaladasok. Hoy, kagamay sa bulsa nyo. Hagan-hagana lang, tama na. Baliktan nyo man ang sa idalom nyo di. Kung ano kasakripisyong ginahalad nyo di. Sobra na nga gutom ginahimo nyo. Hindi. Nabatian si Victoria Hiso ang operator dire karon sa jeep. Do hindi ko magpati nga pamigados nanay pero ti amo ti statement niya eh. Nga man? Ha? Nga di kang pati? Basta lang. Amo na damo sang sino ginapatungdan niya to? Kamo? Mayor ka? Sino to ginapatungdan niya man? Ang why masabi na mention kung sino gito ti ang nagapatuman siguro kung sino nag-implement kinapituan sila. Hindi bala sa plano sang LPTRP nga ini ginsapol man ni sila tanan Joms? Dugay na ning gin-explicar man. Oo. Sa ila. At sa may ano sila may leader basta sila sa Transport Co-op. Babo dyan, dugay naman sila kung ginplastar na nga daan, nga subong lang ni naguluwa ang mga kaangay sining issue. Ang provincial gani nga mga jeepney siya, way nagasulod diri syudad mo sa pag-insindi naton, although kung isip-isipon talang ang kabudlay sa mga estudyante nga rin sa probinsya, bit-bit kay mo tunga sako uling, may bugas ka pa, kag kung ano pa da, daw kabudlay man pamin sa Ron Jones, pero tinatigayon man. I mean, kung budlay lang nga istoryahan ta, budlay gidi, pero ang iban nga mga naapektuhan sini, gareklamo man mo, batian taman reklamo diri sa mga diri sa syudad. Nanday Mr. Alido di kag iban pagit mga grupo nila nga apektado man. Batian taman ng reklamo nanday nanay ito nga apektado man. So kung
budlay guro para sa ahensya sang gobyerno or sa gobyerno naton nga sulbaron ini may ara kita sa isakripisyo guro Joms sa parang nga matigayon lang naton ini Bombo Jumar kag paminsaron ta guro ang kaayuhan sang kalabanan na ikon karon ko ng kaayuhan sang tanan hindi ta gid na mahatag mo sigurado kus na amo na ang sistema kaga sitwasyon ko mga estudyante especially alin iban pa din sa mga kaumahan iban nga baligya panaguro ko mga ultanon bitbit pas lakog boss tagmay pakadto dire syudad bobojan ang isa to sa na mention man kay na tackle man to sa concern sa mga drivers mado kasubong kuno nga ginapalabay ang kooperatiba hindi ni sila kooperatiba ang kooperatiba nga may mga unit na black kay koopan sila pero wala pa sila bagong unit. So bali daan pa nga mga salakyan. Daan pa nga salakyan nila. Okay. So amo ning concern kay di ba ang LPTRP para kuno nga ang mga unit sa modernize hindi maguba. Ang gina-question nila sa ulihi kay under the slash co-op nga basikod maka-purchase naman sila ka unit kagamo ning sistema ablang at 25-15 kon modernized unit kag masulod sa 15% na lang mabaper siya. So ang gina-question nila kung paano nga maka-income ang ila sining unit kung amo silang plastada. Kung tanawon gid naton may land LPTRP no, di ba? Local Public Transport Route Plan. Sa ngalan plan nga daan Joms, plan mo nakaplano na ni. Kung ano ang diin maagi ang city loop, diin maagi ang mga provincial jeepneys, diin maagi ang mga first town, second town, hindi sila maglabangan na ibala, kay parang hindi man sila maginagaway sa pasahero. Ara naman natin nga ang may amo paniyaw. Amo na kay kun butang ta kun diri kas mohon, uton abi mohon no kay kun uton ka ti isam laka pilab na gro ka takag dira ka nas may mohon. Bobojan. Ti kun magsulod ang mga provincial jeepney o kun mga first town ang diyan nilang ruta sa Mangyapon sa mga city bus abi. Halimbawa kun naling ka sa mohon, halin ka sa mohon. So din ka makadto. Maagi ka dito sa may pag-abot mo sa Molo, maagi ka dito sa may hindi daw diri ni sila gagi sa may sa may Atria. Tapos dito sa may Tabukan. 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 May ara guro sang mga ruta nga doble ka mo may Villa halin abi may Villa Mandira. Amot ko may Villa da, Villa Mohon no? Villa Mohon. Ti ang Villa Mohon naman niya diretso niya sa syudad. Pero kung halin sa Mohon Terminal, makadto ka sa Molo Plaza, so may choice ka nga masakay ka either Villa Mohon or Mohon Terminal nga uton, di ba? Yes. Hindi man hambal abing pagpaydalom sa LPTRP, hindi hambal nga hindi ka mo magdunganay da sa sakruta. So may base ina siya mo dyan, pero sa amo ganigin tawag ka enhance. Madugin enhance pagidla. Ang ruta ngati amo na nga plastar pagidbayo ngati at least ang mga co-op nga hindi man sila mabudlayan abi nga diway man sa madamo nga kompetensya sa dalan. Sa ilan sini karon nga pagbiyahe. Balaan mo lain-lain ni Bombo Jumar mo kung mamati kaya sa driver, no? Kung mamati kaya sa driver, ang gusto ya sa driver nga maka-income sila. Klaro na. Kung mamati ka sa pasahero, ang gusto ya sa pasahero nga makasakay sila kag may sakyan sila. Kung mamati ka naman ya sa gobyerno, ang plano ang gusto ya sa gobyerno nga ma-plastar nila nga maghagan-hagan ang kagutok sang flow sang traffic para nga makabenepisyo man sa mga pumuluyo. Bombo Jumar. Laban-laban kung ba interview tanis mga co-op, hindi na silang pasugot nga mga 40% gid. Ang dito sa probinsya, lain man yung gusto nila. Ang diri sa syudad, lain man yung gusto nila. That is why we have this government nga amo ang mag-plastar sa aton para nga hindi kita mag-inaway. They will have this set of rules
Para nga amo ning sundo naton kay amo ni ang magapatawhay sa aton Bombo Jomar mo. Ang amo na ang basta kun involved na gani diri karon ang income sa tagsa Bombo Jan, so dara na sulod ang pagpinisay. That is why subong may move nga ang development magwa naman sa syudad sa Iloilo. For example, ang Saraga dito may plano na to dito nga patindugan ang provincial capital gani kuno daw isaylo na gani kuno dito mo. May plano lang, no? May plano. May iban pagin nga mga government offices, regional offices nga plano man magbutang dito sa may Talaugis kuno to sa Santa Barbara, sa may Saraga. So amat-amat nga pagwaon ti ang mga eskwelahan subong ang mga universidad amat-amat naman nga nagagawa diri sa syudad sa Iloilo. In fact, diri sa Iloilo City gani Joms, may mga eskwelahan na nga nagsalarado mo. Kay tungod pigado na way na estudyante ti. Kabalo ka kon may progress ti kadamo tao na da ginutok, no? Noon tam lang abi nagkaron kun way tao da man. Di ba? So dapat ang syudad, ang gobyerno, lokal man o kon nasyonal, amo ina ang magapatuman sang order. Di ba? Yes. Oh. So amo na ang plastada diri karon kag tungod na mention to gali. Bombo Jan ano to? Kag tungod kay nagainaway ang transport group, ang public transport group, ang mga tao among makaluluoy ang mga pasayro. Amo na ang rason kun nga imbes nga magbinantay sila sa mga PUJ kag mga PUV, bakal na lang sila yung salakyan. Kung may nagbakal ka man lang yung salakyan, pwede ka man kapangutang, bakal ka salakyan, para nga kontrol mo yung mo nga oras. Amo man na ang rason, Joms, kung nga mas nagagutok ang flow sang traffic dire kay damo na may mga salakyan. Man mo kay hindi man niya maayo ang serbisyo sang public transport naton? Ang isa to sa ginraise nga concern sang driver, dire bubujan like say for example kun hapon, like dire sa Haro Plaza, na ati kung makabig ng rush hour, ang mga jeep to nga halin sa first town, agi pa di, do same sinap lang sample, like this may area sa muhon, kaya do dra permi ang traffic, dra permi ang gapugok ang pasahero, kag sa mga unit, amontong na mention nila, sa mga kooperatiba, nga doon hindi lang kung dapat nga sigilas lang kuha, tapos mareklamo nga kulang income, sa nga co-op kagado dire nila ibutang sa LPTRP abi agod ngati ang mga ruta nila hindi masipunan sang iban. So daw mo na ang raise to the concern sa mga drivers dire abo mo dyan. So iban siniguro sa punan nato dugang. Kay damo pa di mga sentimento ni mga operator man ang magluwas sa mga consolidated ni may atuban kina mga unconsolidated. No, second batch man to sila sang press conference sa may banwa sa Pabiya. Iban sila plasta naton sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, Bombo Jomar Villa. Hindi mo gid man tuod ma-please ang tagsa-tagsa. Ang gobyerno nato nagatingwa man para nga pahagan-hagan ang mga ginatubang nga issues ang tagsa-tagsa. Kung pasudlon mo ang halin sa probinsya, mareklamo man diri sa syudad. Kung hindi mo pagpasudlon ang taga-probinsya, mareklamo man sila dito sa probinsya. Nga kung tanawon naton, ang ginakater nila, mga pasahero, ang nagareklamo man. Nagareklamo tungod kay wala may masakyan, may mga reklamo man tungod kay tuman kagutok sang mga salakyan. So, padayon ina, ang mga problema nga ini, nagalibot-libot lang ni, nagatiyog-tiyog lang ni, and it's up to the city government karon sa local government unit kung paano nila ini solusyonan. Ang LPTRP, solusyon na ni Kuntani. No? Pero hindi mo gina malikawan, may mareklamo gina. Kay tinaanad sila sa status quo mo. Naanad sila sa amonio, ti karon kung baguhon mo na, no? May ara sang resistance sa mga pagbag-o nga ina. Pero tanawon naton ang mga idulot sini sa aton sini nga mga pumuluyo. Sa kadamuan sa mga pumuluyo, let us think sang
wider nga community nga makabenepisyo sang kun anuman nga mga pagbag-o nga obrahon naton kaysa sa aton lang yakaw galingon nga mga intereses. I'm not talking para sa mga drivers, para sa mga pasahero, para sa syudad sing Iloilo, para sa tanan, no? Paminsaron ta ang kaayuhan sang kalabanan. Not only sang aton lang iya nga kaayuhan nga bahala na ya sila da. Basta makabenepisyo lang ko ya. Basta mangin maayo lang ya pangabuhi ko 10 minutos na kaligad stock na alas 2 sa hapon. Kulabo sa gikitas tiyempo ta diri sa aron nga pagpangalagad. Iban nga mga balita bantayan karon sa iban naton nga public affairs program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Para sa Bombo Hanay sa Udto, ini or standby na magasunod na ang kahapon lamang program with Tita Regine. Para sa Bombo Hanay sa Udto, ini si Bombo John Felco Talento. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 26 to June 1, 2024. This coming Friday is payday. Spend your evening sa Plazuela de Iloilo sa among adlaw kag samtang kamo nag-enjoy sang inyong dinner. Ang Rains Band ang bahala sa paghatag sa inyo sang entertainment sa Thank God It's Payday. Mangini inyo umpisa alas 6:30 sa gabi sa Mayo 31. Ang Binhi Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hunyo 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiban ay gaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 2, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga magtuon nga mangin maayo nga caretakers of nature bangod ini lamang ang paagi nga mabuhinan naton ang negative impact sang climate change sa aton kabuhi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety. Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15.
as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine sa ulihi nga adlaw para sa bulan sang Mayo, the 31st of May, 2024. Sa mga nagaselebrar dira sa ilang mga kapiestahan, nagapatigayon sa ilang mga Flores de Mayo, uy katapusan man sang Flores, no? Or ang ilagali nga Santa Cruzan, nagapatigayon sa procession sa ilang Santa Cruzan. Well, congratulations kidira sa inyo and gabay, no? Nga mga very successful ang inyo nga mga endeavors. This is Tita Regine. Good afternoon gid sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Well, pagkatapos ng ulan, bulos na naman ang init, katagaktak na naman ang ato nga balhas. 43 degrees naman ang index heat. Anyway, this afternoon, hindi kita malingkang because mga very entertaining nga mga istorya na naman ng ato nga mabatian. And not only that, no, may igabilin gid sa aton nga mga tips, mga leksyon, and something for us to think about. Gani I also entice you magpadala man sa imo kaugalingon nga istorya, paki-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag arina, ready na ako. I hope kamo dira ready naman. Take your time, relax. Here's our song for you this afternoon from Val and Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Good afternoon and welcome sa KLP. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naanaway sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo.
Ang aton mismo nga background music nga ginagamit diri sa KLP, ang Tigolo, Hanggat Ako'y Nabubuhay. That's from Darling Grace Lagunilla. 26 minutos, makalipas ang tak ng alas 2. So, diretso na kita ha, sa pag-enjoy sa ating mga istorya. Bow, malagaw naman kita sini, may 18th story diri si Nanay Del sang Zaraga, ang iya naman yung pag-travel. Dearest Tita Regine, Tita Regine, I write because I'm happy and I shout with glee while crossing the Iloilo-Guimaras Strait for a day's relaxation, so to speak. Sa tanan ng mga Bombo Radio staff, mga KLP classmates ko and listeners, a very colorful and a beautiful day sa inyo tanan. Happy and excited ako, si Nanay Del. Yes, it's a hot day of summer, but cool and inspired para kay Nanay Del. Inspired day for Nanay Del. In the Reg, when Ting invited the four of us, si Nonoy, si Boyet, si Ning, and Nanay, well, without much ado, early morn of a Friday, December 19, 2023. Wow. Last year paglini. We rode on a bus, alas 6 ang aga, along Buhang Bridge sa Haro. I viewed the soft running water going to the open sea. So beautiful goes the stream. Sayang, nag-agi lang ang bus for 5 minutes. Inday, nakalabot kami sa Parola at 7 a.m. kag nagsakay kami sa fiber nga pump boat. O inday, ang dupoy-dupoy sa mabugnaw nga hangin, nakapayuhom sa akon. Same time nga, ato, inspired naman ako nga magtabok sa isla sang Guimaras. After 15 minutes, ara na kami sa Hordan Wharf. Oh, thank God, I prayed. Inday, amugid ini, ang nakapa-impress sa akon, nga ang mga Guimaras noon, maabi-abihon, polite, and respectful. Congrats! So, while waiting sa kay Toting along the road, nag-offer sila sa mga pulungkuan, and we thank them for that. Tapos gulpi lang may black car nga nagpark sa amon nga atubang. Oh, si Toting! Hugs and kisses dayon. Nagniwang ka man to, siling ko. Siling niya tungod ini sa akon arthritis, nay. So, gindala niya kami sa isa ka convenience store to make us comfortable. So, we were so pleased. Libot-libot kita, anay, toto. Siling niya sa diin mo gusto, nay. Siling ko to balaan bukid. Note in diabi mo, blurred na ang eyesight ko. Do si Toting ako maglakat, arthritis man ba? Sure, siling niya. Dunga naman sa bat. So, may balon man kami. So, we passed by a close friend's residence, but can only scream with happiness and joy just to let them know nga nag-agi lang kami. In the Reg, si Toting nagpark sa isa ka stopover along the seashore nga may concrete nga barandilya. On looking at a very near distance, may 3 kadalagko nga mga bato. Heaven, man, and earth under a medium-sized tree. Ginadapya-dapyahan sang soft waves. Ara naman, inday, nag-andar naman ang love nature ko. So, thank God. So, wala ginapaabot, ari ako, nagalantaw, kag nagahanga sang imo nga creation, Lord. Katahong gid nga wala tupong ang gipakita mo sa akon, sining okasyon. Ang ako nga interpretation, sining 3 ka bato, amo si Jesus, Mary, and Joseph. Ginadapya-dapyahan sa matinaw kag malamig na tubig dagat. Samtang ang background, amo ang dalan pakadto sa balaan bukid. Abaw,
Do hindi ako makapati, nga makalabot pa ako diri. Oops, I very well know the best answer. Because the island of Guimaras grabbed my heart now and forever. In the reg, ako naman lang nanghagad nga magpauli sa Hordan. So upon reaching the town proper, naninda pa si Toting. Naidlaw kami. Guimaras mangoes, fresh fish, fruits, vegetables, and many more. Kanami ipaninda in the reg sa Nusay sa ila market sa Alibhon. So pag-abot namon sa residence, kinagula naman kami. Nag-offer snacks. After that, we proceeded to Constancia. Inday, my goodness. Feels we're all in Baguio. The place is so cool. The air is so fresh. Virgin wind, no pollution after all. Inday, tanan sila all busy preparing for late lunch, except dearest Nanay Del, relaxing herself under the cool atmosphere of Guimaras summer. Note, Inday, nag-blurred na eyesight ko, kag daw si Toting na ako maglakat. Pero sige lang Inday, sadya mo do camping lang gahod ban. Stories here, stories there. Do wala katapusan. Laughter here and there. No beauty rest whatsoever. At 4 p.m., mapabaybay naman to row si Ting nagsakay sa iyang black car down to San Lorenzo. So we bid goodbye sa Constancia. Yes, a long way again. I viewed the several windmills. We passed by town proper, tapos nagkato na direkta kami sa baybay. Malayo man. What caught my attention in Day was ang ilang breakwater. My, it's another work of art through human hands. So, hindi ko naman si Toting pagpalakton. I scrutinized every angle. Mapabaybay pa naman gali. Ay gali, malayo pa Inday. It's 4 p.m. na. Sinadlo kami magabihan. And we proceeded nga magpauli na lang. So, we dropped again sa house, bid goodbye, hugs and kisses. Masakay kami sa Roro with the black car. Pakadto sa Zaraga. Bye Toting. Tidalo, dala namon for Zaraga. Nagadapo na in the reg ang kahadlok ko. I'm afraid of the dark. We left Hordan Pier 6:30 p.m. After 15 minutes ng ride, we anchored 6:45 sa Iloilo River. Madulum na. Pagwa Inday sa Roro ay direct along Iloilo River. Noong pawan ako sa nakita ko ang mga colored lights. Nag-agi kami sa Capitol and I remembered the December lights. So my heart jumped with joy. Kaabot kami sa Zaraga, 7:45 p.m. Nagalalaba na liog ni Tita Bing sang hulat. Sabi niya, na kami? Kibot siya, so magsinggit kami. We're here! Thank you, dear Lord. We're home, safe and free from harm. Dead tired kami tanan, pero dala namon ang sweet and unforgettable memories kag magihom. Yes, in the reg, life is so full of surprises. Salamat gid, si Nanay Del here sang Zaraga. Thank you gid so much in the Regine everyday ga-listen gid kami sa imong program. Plus dayon kag magihom ako if it calls nga magihom. Tanan kami actually nag-enjoy gid mamati. Every day is a busy day, but Inday another new simple construction, may bodega. It's on the go, but Inday I'm not affected. Ay sige, ako niya sulat. Abi mo dumaano gid bala ako kay Baby Jesus, nga ginakungkong ni Mama Mary. May hagyo si Toting, sang infant pa siya. I'm emotional and washed my eyes. In the reg, salamat sa liwat. Nanay Del, sang Zaraga. So, yung nga travel, gali Nanay Del happened sang December pa. Kung milang gid no, kadamo gid sang mga
nagapalangga sa imo, nag-invite sa imo, knowing, no, nga ti, hindi basta-basta, like a baby, no? Magbitbit ikaw sa mga seniors, ba kinahanglan extra careful kagid, and dapat may mga upod, may mga mag-aalalay, i-consider ang oras, i-consider ang salakyan, and all, no? But, sa mga tao nga nagapalangga sa imo, they would do everything para nga makalagaw ka lang, upod mo man ang mga fellow seniors mo dira sa inyo nga household. So kanang nilang gid at pila may 90 ka na no, Nanay Del? Or wala pa. But anyway, 80s man, late 80s man or early 90s man, that's a blessing nga maka-go out ka pa. Nanay Del's day out, makalagaw-lagaw ka pa and see the beauty and wonder of nature. Nice one. Sige samtang kaya pa, samtang ara pa mga tao dira nga nagatuy-toy, nagaalalay. Go, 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 Nanay Del. Enjoy ang mga travel goals. Salamat kid for sharing with us your story. Mga kabombo, ang aton nga oras is now 2:36, and if you remembered, atong gin-share sa aton ni istorya ni NB sa probinsya ng Iloilo about Darna. Kag naghambal siya, the best is yet to come, nga parte sa istorya diri ni Darna. Well, sa pagpanugbalik naton ang iyang kasugpon sa istorya ni Darna diri sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila kami importante nga mga pahibalo. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Balik na kita diri sa kahapon lamang program ari na sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo kag kasugpon ini sang iyang gin-share diri nga istorya regarding sa kay Darna. My dearest Tita Regine, hi, kumusta na kamo dyan? All staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, sa tanan nga mga listeners, lovers, and letter senders sang KLP, a pleasant afternoon once again. Tita, here's now the continuation of Darna's life, nga ginistorya sang iyang nanay, nga akon man paryente. Abi mo, Tita, sa manag-graduate na sa college si Darna, do ka fresco pa sa akon nga panamduman ang among nga hitabo. To tell you, Darna and her seatmate sa ilang classroom became friends. Kag kung mag-test, nagasigil ang tana kapangupya, maskin anho ni Darna katabon iya papel, kay permi sila ginapasitlatan sang ilang teacher, bang maabtik man nga hindi siya madakpan. It's bad, Tita. Ang atensyon bala sang iya amiga, tuya permi sa nobyo na. Kung hindi niya type ang boyfriend na, ana dayon ginaaway para nga mag-break sila, kag mangita duman ka iba. One time, nagdalikyat sila ni Darna sa mall, pagbakal material sa project nila. Waay, tanakamaan si Darna.
Ay nga tuya, gali isanda nagkita ay isang bag-una duman nga nobyo, sini iya nga friend, nga may imaw man nga iya amigo. So ginhagad sila nga manghalo-halo anay. Nagbaribad si Darna kay ti gusto na nga makabalik dayon sa school. Nahadlok siya malate sa sunod nila nga klase. Iya dali-dali si Darna nga ginpakilala sa iya nga nobyo, kag sa amigo sini. Para kuno, masadya sila magdayan-dayan kuno ay klase. Okay lang sa iya pag-introduce, pero waay na siya mag-imaw liwat ka na, kay hindi si Darna gusto nga madistorbo sa pagtuon. Hindi gani kuno siya maka-cope up sa iya mga assignments, magdayan-dayan pa. Ay, natana kay ginapagustuhan lang kaana nga mga ginikanan. Waay tana nagapangira-kira kay Darna pagtugaan sang tanan nga ginabuhat nanda ka boyfriend na. Kanami kuno kung mag-imaw sila, mag-enjoy tan-aw sang sine, magdayan sa park, etc. Puwerte ang pag-motivate niya kay Darna nga ma-influence na. Nakalainan ron tana ka na si Darna, nahiras siya magpamati sang iya ginapanghambal. Sabi mo tita, ginasaway siya ni Darna nga, hindi ka mo magbuhat ka di nag-eskwela pa ka mo, basi magbusong ka. Hindi ka nakapadayon pag-eskwela. Tawi anay importansya ang pagtuon mo. Kaduro ka lalaki, sobra pa ang makita mo kung professional ka na, kag may obra na. Nagapamati man pa'y, ginapalusot na lang sa pihak na nga durungkan. Waay lang tana ka na ang ana pagtuon. Waay kabalaka sa iya mga ginikanan. Ka-wild na sa iya, ka-green permi ang ginapanghambal na. Ay about Tita Regine, way gid mapunggi ang nagauros-uros nga baratsago nanda. Way gani matatluhi ka bulan, nagbukarong ang iya tiyan, nagasuka-suka, kag waay na permi nagasulod sa klase. Waay gid kamaan ang ana mga ginikanan. Nagproblema ron tana, hindi na makatulog sa pagpanugdong sa iya sitwasyon. Gusto kuno sang nobyo na ipahulog ang bata. Tiyambal ni Darna, may ka mo mahadlok sa Ginoo? Mortal sin ba yadi Ang masubo pagid, Tita Regine, ginpalikaw ang lalaki sang iya mga ginikanan, tuya sa Manila. Nagsige siya kay Ribion, kay nagapabulig kay Darna. Hambal ni Darna, daan ginpati mo ang pahanumdum ko sa imo, mayad siguro, itampad mo, sugid di nga problema kay nanay kag tatay mo. Abi mo tita, ako na nung sabat na, nahadlok ako, basi patsyon ako ni tatay. Nahadlok, kag insagin buhat mo di Ambal ni Darna, ay ilam tita, nagmuon-muon ta na dalasang nylon nga kalat, nagkadto sa dressing room sa gymnasium sang school, kay tuya unta magbitay. Dako gid ang kabalaka ni Darna kagkahadlok. Gani, iya ginsekretuhan ang security guard sa school nga subaybayan siya. Swerte gid. Kag tuya nadakpan ta na. Gindara dayon sa principal's office kag ginembestigar. Gintug-an niya ang tanan. Ginlaygayan ka principal kag ginpatawag ang iya mga ginikanan. Sa pihak nga bahin, nakagraduate kid man si Darna sa iya kurso with honors. Natabuan nga nagbakasyon ang nanay ni LG kag ang foreigner niya nga bana, dala ang bugto nga anak nga lalaki. Nagkitaay sila sa school sa pagbayad sang school fees sa iya anak nga managraduate man sa sunod tuig. An introduction took place kag na love at first sight ang iya manak kay Darna. Gusto niya pamisitahan sa ilabalay. He told his father that he wants to marry Darna. Kag kung gusto ni Darna, magpakasal sila dayon para makaupod niya sa ila pagbalik sa Amerika. Kami si LG na mo na ang estudyante man sa tiya to ni Darna, mutong nagkadto wala may bit-bit na card. Tapos hindi luyag, antong do may nervous breakdown, hindi luyag mamana pa ang iya nga mother sa unani.
So ang iya plano nga si Darna didto na mangempleyo para dollar ang income. Makabulig sa iya pamilya. Domingo sadto nga adlaw, kag namisita sila sa balay sang tiya ni Darna, mayad man ang pag-amuma sa ila, ginpa-snack sila, nagistorya-istorya, kag diretso-diretso siya nagpahayag sang iya gugma kay Darna. Until such a time nga nagtugda ang tatay, nga kung gusto sila Darna, ang iya tiya kag nanay, madala nila si Darna sa ila pagbalik sa Amerika. O very sincere ang mag-amay. Ginpasikto sang tiya si Darna kung ano sa iya. Daw na alang-alang si Darna sa iya nga pagka-inosente. Nangayo siya 2 weeks nga allowance. Ang iya tiya, sa iya tiya sa pag-contact sang nanay ni Darna. Okay. Ang tiya niya ang nangayo 2 weeks allowance para nga makontak niya ang nanay ni Darna. So while naghambal ang tatay, nga ilan na lang bisitahan personal ang nanay ni Darna sa Iloilo, upod si Darna, kag ang iya nga tiya. So amo to Tita Regine, ginpasikto liwat sang tiya si Darna, kag taw nakagusto na siya. Insigida, naglupad sila pa Iloilo. Tapos nga napamaan sang tiya ni Darna ang yabayaw nga nanay ni Darna, do kilat lang ang pagdesisyon. Tama kadasig. Kulba hinam ang nagmix. Sige ampo si Darna. Ang iya tiya ag sinanay niya, nga ubayan unta sila ni Lord, nga husto ang desisyon na kabuot nila sa pagsugot nga magminyo si Darna sa among nga foreigner. Well, natuman ang kasamiento, kag malipayon ang mag-amay. Si Darna, ang iya nanay, kag tiya. Tita Regine, nagapati ka man, nga ang kapalaran sang tao, do hindi lang mamanan, kag makibot ka lang, waay damhan ni Darna, nga makaminyo siya sa isa ka foreigner, nga amo ang makabulig paghawas sang ila kapigado. Swerte gid si Darna, nga naka-employ dayon, kag nagapadala na sang dollar sa iya pamilya, nga makatapos man pag-eskwela ang iya nga mga utod. Dakugid ang ilang pagpasalamat kay Lord sa iya kaalwan kagkaayo. Thank you, Tita Regine. More power sa KLP, and may God bless you and your family. Just me in B, sang Iloilo Province. So sa iba nila, no, basta wala nyo na-catch up, hindi si LG or atong lalaki nga may nervous breakdown sa una nga nagkadto ni sa tiya, mali nga teacher ni Darna nga iya to nga gina-estaran samtang siya nag-eskwela, kundi ang stepbrother ni LG. Bale, ang bata sang iya nga stepfather. Kaya di ba, amo to nga daw nagbalik ang iya nga nervous breakdown because hindi siya luyag ng iya nga mother magpamana paliwat. Kaya dito halin sa abroad. Tapos naghahambal nga mapuli diri dalon niya no ang lalaki kay gusto niya nga magpamana, so amo to. Hindi luyag ta ni si LG. But then dunog okay naman, naumpawan mo si LG and then nadayon no nga nagpamana to ang iya nga mother. And then amo na ni si si Darna nakagraduate na siya sa iya nga pag-eskwela. Kag sa nagpuli diri no si mother ni LG dala na ang iyang husband, kag ang husband ginbitbit man ang iyang son, ang iyang mga bata nga lalaki. So amo niya ang bata nga lalaki sang foreigner nga husband sang iyang mother ni LG, amo niya ang na love at first sight sa kay Darna. And so nag-offer siya dayon marriage no kag luyag gigid, and then sugot man ang iyang father. Tibalaan mo naman no mga foreigners to ka easy na sa ila. Kung mo na luyag mo, well then go. So ako to they're also vocal to speak kung ano ang ilang tuyo sa kay Darna. Syempre si Darna bago lang gid siya ang naka-graduate.
Ang nagapanumduman, no? Ano ang aya nga dapat nga himuon. But because to ka sincere kag daw gusto gid no sa ini nga magamay nga madala Manila. Kung batunon ni Darna ining bata sa nga stepfather ni LG, so pwede nga madala nila si Darna kag didto na lang nga mangita sang trabaho si Darna. Well, according diri sa kay Inbing, do nagagusto naman si Darna. And so after a long time nga pag panumdum man sang dalom, pag-uwi sang tanan-tanan, kag pag hinunanon man no? Pag ngayo advice sa iya tiya, sa iya nga mother, sa iya nga family. So amo to nga nag-commit siya nga yes, batunon niya ang gina-offer nga kasal sa lalaki, and then dalon siya pagbalik na sila, magpagbalik na dito sa abroad, do sa US. And ginaistorya din sa ato ni NB nga sa nadala na to siya, naging manami man, no? Ang ilang nga pangabuhi, kag nakakita siya sa trabaho, kag naging palaagyan man, para nga makabulig di siya, makapadala di siya kwarta sa iya nga family, makabulig siya sa iya nga mga kauturan, nga naga-ileskwela pa. Happy ending. Isn't it nice? Ti sa tanan man to, no? Nga mga ang iyang pag-endure sa mga kabudlay, ang iyang pag-focus kids, sa iyang pag-eskwela, ang pag-say no sa tanan nga mga temptations, especially no sa tong friend niya, seatmate niya nga ginaintay siya nga sige na bala, boyfriend ka man, no? Enjoy life, lagaw-lagaw ka man, himo ka man amuni, pero no gid siya, no? Wala yagid to yagin pamatian. Kag actually, no, daw ka advancement sang iya nga paminsaron to know nga ti kung sigihon mo na ang imo nga ginapang obra subong ay do kalalataan gid ang imo nga madangtan. But then, way na mati ang iya nga friend, so amo ito ang natabo. Nagbusong siya sa iya nga boyfriend, tapos ginpapalagyo mo niya sang family ang iya nga boyfriend, so siya nag-commit sang suicide kun tani mayo lang, no, kay ti nabalaan. And digto nga nabalaan sang iya nga mga ginikanan ang iya nga sitwasyon. And so that's it. Kung nag-dedicate ikaw kung ano ang dapat nga himuon mo, like kung nag-eskwela, focus ka sa imong nga pag-eskwela, as in sa ulihi, no? May reward gid. Ikaw nga mabaton, may manami gid ikaw nga madangtan, but kung medyo mahina-hina ka, kag mag-out of focus ikaw, samtang nag-eskwela ka, kadamo sa mga temptasyon, kadamo sa mga hindi dapat mo nga entertaineron, especially no ang ining pagnobyo-nobyo nga ti daw wala na sa lugar, wala na nabutang sa lugar. So amo ina ang nangin epekto. So sa bahay naman ni Darna, as in, ito sa ang gamble, no? Hindi mo pa so much gid kilala ang ina nga family, pero naga-rely ka lang, no? Sa kaayo, sa ilang ginapakita sa imo, and so that's it. Nagpasugot man niya si Darna, and kanami man, kay nangin okay ang tanan. So siguro, nagswak gid sila sa lalaki, no? Nga iya nga ginupdan, iya gintayaan sa iya nga future, and now okay ang ilang pagpangabuhi. Nami lang, no? Kung happy ending. Well, NB, sa provincials ng Iloilo, thank you so much, gid, ma'am, sa mga manami nga mga istorya nga imo nga gina-share diri sa kahapon lamang program. Kamo man dira mga kabombo, nagahulat man ako sa inyong aluyag nga ipasakop diri sa kahapon lamang program mga istorya ninyo nga hindi nyo makalipatan or mga istorya sa mga pinalangga ninyo sa kabuhi. Pwede nyo ma-share diri sa kahapon lamang program. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo kung ginsulat ninyo. Ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary, ang mga ginakalangkagan ninyo ng mga dramas diri sa hapon sa Bombo Radio Iloilo. Madaming salamat sa inyo. Last call sa kay Toto Max, ang Barotac Viejo. Actually, nag-email man ako dira sa imo. Toto Max, I hope nga matika mo dira ang imo nga email
kag gina-remind ko ikaw regarding sa ang aton nga schedule buwas. Ang pag-interview ko sa imo, ang pagkadto mo diri before 2 p.m. kag ang pagpa-xerox mo sa imo nga ID. So looking forward sa aton nga pag-istoryahan ay buwas. Totoo maak sa Barotac Viejo and kamo dira mga kabombo. Syempre, you watch out again sa aton nga announcement sa aton nga new winner diri sa kahapon lamang program. So, salamat gid sa inyo tanan. Magapanambalik ako buwas sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.